Radyo Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes, Agosto 25, tuig 2023. Thank God it's Friday. Kag sumungman ngadlaw aton ginasulog ang ika-86 nga Charter Day mga biyan sang syudad sang Iloilo. So holiday diri sa syudad. Way sang klase, way man sang opisina. Sa madalaguan kag mga nagapanguna karon nga mga balita, Iloilo City Police Office kumustayahan ang monitoring sa syudad sa Iloilo sa palabuton sini nga eleksyon. May mga natumod na bala nga balantayan sini nga mga barangay nga kung sa diin mainit ang pamulitika. Mga motorista ginpanugyan or ginpanugyanan nga maghalong sa buhang flyover kasunod sang paggasangit dira sang isa ka bus kagapon sining adlaw bangod sa manubo sini iyang pilote niya. Dugang pa nga mga balita, traffic management, hindi na mangin kamahin sang katungdanan sang Public Safety Transportation Management Office. Subot silingon nga i-separate na ang traffic division or traffic management sa public safety. Sa aton sinimang kabumbok kag ang magapungko nga chief sa traffic management division way sa liwan si retired police colonel kag karon executive assistant to the mayor Oldarico Garbanzos. Samtang subong adlaw ang dialysis center mangin ginbuksan kag mangin libre ini sa mga indigent nga pumuluyo sa syudad sa Iloilo nga nagasufrer sang balatian. Iloilo Provincial Health Office nagpanugyan sa publiko galikawan ang pagbakalo kung pagkaon sang shellfish sa mga lugar nga apektado sang red tide. Great minds think alike. Mga dalaguan nga engineering professionals sa bugos nga Pilipinas nagtipon sa ikalimang Philippine Engineering Summit sa Iloilo City. Labing unang syudad, amo ang sagwasang NCR nga napilian bilang host. Local government units ang kagsumungman alihuda ukon ining mga Alihuda or Alimudjan Jeepney Terminal or Alimudjan Jeepney Operators Drivers Association, asosasyon gali. Lipat man ako. Asosasyon sa banwa sa Alimudjan na solusyonan ako ng overloading issue kag nagpabutyag man sa bahin sang isa iya ka driver. Istorya na ito, madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon may sentro karon sa aton sininga pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo na ton nga wala makahingagaw sa paghulog sa ila sining mga entries sa out of town, hindi ka mo magkabalaka kay man, may kay gayunan pa, may tsansa pa nga makahulog ka mo. Sa inyo sining mga entries pwede gid ka mo makahulog tubtob was gadlaw mga last 12. So to batunon pa namon ang inyo sining mga entries for week number 5. Buwas aton sini mga kabombo, dira kita iya mapatigayon sa aton sini nga palengke draw sa may Santa Barbara Public Market. Kita dito, damuan inyong sini iya mga entries nga iulog para dako man ang inyo sini nga tsansa nga magadaog sa market draw naton. May napulo sini nga magadaog sa 500 pesos ka cash plus 800 pesos ka valor sa gift pack. Ang dugang nga mga balita, impormasyon kag detalye sa aton sini iyang mga topiko kag issues aton sini nga panumbalikan pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Agosto 25, 2023 at makabombat kay Star Nation. Ngayong araw po ang opisyal na pagbubukas ng FIBA Basketball World Cup 2023 dito sa ating bansa. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating international news, si dating United States President Donald Trump arestado sa ika-4 na pagkakataon kaugnay sa umano'y sabwatan hinggil sa Georgia elections case. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman sinaksihan ng first amphibious exercise o operation of the Indo-Pacific Endeavor 2023 sa San Antonio, Zambales. Mahigit 2,000 sundalong Pilipino, Amerikano at Australiano naman nakiluhok sa naturang pagsasanay. Sa ating FIBA Basketball World Cup update, ang Pilipinas umakyat ho sa number 19 rank sa FIBA Power Ranking bago pa man ang pagsisimula ng kanilang laro kontra sa rank 23 na Dominican Republic. Samantala, ang Team United States of America naman projected winner sa Media Projection Survey ng FIBA World Cup. At nasa 28,000 na pre-registered SIM cards na sabat ng mga otoridad sa isang Pogo Hub sa Pasay City. Ang commanding officer ng New People's Army na may mga tama ng bala, sumuko at nailigtas ng mga otoridad 2 araw matapos ang engkwentro sa Masbate. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Personal na sinaksihan ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kauna-unahang amphibious assault exercise kung saan tampok ang Coordinated Amphibious and Land Operation o yung tinatawag na ALON bilateral training sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines, Australian Defense Force at United States Marine Corps sa Naval Station Leodihildo Gantiquioque dyan sa San Antonio, Zambales. Ito mga kabombo ay ikalawang bahagi ng 3 field training exercises sa ilalim ng Indo-Pacific Endeavor ALON 2023. Ay nga sa layunin ng naturang aktibidad ng partikular itong bilateral exercise na mapalakas ang proficiency at may pakitang kapabilidad ng maritime, amphibious at land operations ng sandatahang lakas ng tatlong bansa. Gamit ang binoculars ay pinanood ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ginagawang aksyon o yung exercises ng mga sundalo sa karagatan at sa mga burol. Nasa mahigit 2,400 sundalo
mula ho sa panig ng Pilipino at mga Amerikano pati na yung mga Australiano ang naging bahagi o kalahok sa bilateral exercises. Sa nasabing bilang, nasa 900 dito ay mga sundalo mula ho sa ating hanay o sa Armed Forces of the Philippines, partikular na ang Philippine Marines. 150 naman mula sa United States Marine Corps at 1,200 mula ho yan sa Australian Defence Force. Nagkaroon din ng training exercise na ginawa sa Punta Baja, Rizal, Palawan, kung saan ho itinampok naman ang air assault exercise. Nakatakda ng isagawa ang ikatlong field training exercise sa August 27 sa Capas, Tarlac, kung saan naman ay masasaksihan ang land and air training. Inilunsad ang bilateral exercises noong 2017 na naglalayong pasiglahin ang regional security and partnership sa Indo-Pacific region sa pamamagitan ng engagement, training at yung humanitarian effort sa Southeast Asia at Northern Indian Ocean. Ang alon exercise ay umaayon doon sa isinusulong na whole of government strategy ng Administrasyong Marcos na may nakapaloob ho na humanitarian assistance, maritime law workshops at gender and peace security force. Bombo International News. Arestado ngayon si dating United States President Donald Trump sa ika-4 na pagkakataon ngayong taon. Ito ay kaugnay sa kasong kinasasangkutan niya at ng 18 iba pa sa pagmamanipula sa resulta ng 2020 elections. Dahil dito ay naharap ngayon sa racketeering at conspiracy charges si Trump habang pagmumultahin rin siya ng $200,000 band na halaga na matapos nga ang kanyang kusang pagsuko sa mga otoridad sa Fulton County Jail kung saan kinuhanan din ng dating presidente ng historic mugshot. Ayon kay Trump, na ngayon ay mayroong inmate number na P01135809. Ang mga kasong kanyang kinakaharap ay politically motivated nang dahil sa kanyang planong pagtakbo muli bilang Pangulo ng Estados Unidos sa gaganaping presidential election sa susunod na taon. Sa kabila nito ay nanindigan pa rin si Trump na wala siyang kasalanan at alam niya na alam ito ng lahat. Kasabay ng pag-alarawan sa pangyayaring ito bilang travesty of justice. Samantala, marami pa rin na sumusuporta sa dating Pangulo na ang iba pa nga ay nagtipon-tipon sa labas ng naturang jail facility upang magpaabot ng suporta. Kaugnay niyan, narito pa ang pahayag ni former United States President Donald Trump. What has taken place here is a travesty of justice. We did nothing wrong. I did nothing wrong. And everybody knows it. I've never had such support. And that goes with the other ones too. What they're doing is election interference. They're trying to interfere with an election. There's never been anything like it in our country before. This is their way of campaigning. And this is one instance, but you have 3 other instances. It's election interference. So I want to thank you for being here. We did nothing wrong at all. And we have every right, every single right, to challenge an election that we think is dishonest, that we think it's very dishonest. Atin pong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni dating United States President Donald Trump. Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy na tayo sa atin pong mga balita. Inamin ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement o yung tinatawag na PRISM, isang grupo ho ito ng mga mangangalakal ng bigas na hindi kayang suportahan ng kanilang mga miyembro ang pagbibigay ng bigas na halagang 38 pesos per kilo sa gitna ng pagtaas na ng presyo na kanilang nakukuha rin. Upang maibenta ang mga butil sa halagang 38 pesos per kilo, sinabi ni Philippine Rice Industry Stakeholders Movement
lead convener Rowena Sadicon na ang mga mangalakal ng bigas ay pinapasan sa kasalukuyan ang gastusin. Hindi bababa sa 500 pesos na halaga ng isang sako ng bigas ay inaabunuhan muna nila. Anya, ang 38 pesos per kilo ay hindi available sa lahat ng merkado sa ating bansa. Sa kasalukuyan, ang Rice Subsidy Program ay 10 piso kada kilo at 500 piso kada 50 kilo ng bigas ang nakalatag. Sinabi niya na ang kalidad ng bigas na ibinibenta sa halagang 38 pesos kada kilo ay katumbas ng mga ibinibenta sa halagang 45 pesos, 46 kada kilo sa ilang mga retail store. Umaabot na kasi sa 55 pesos kada kilo ang retail ng presyo ng local regular milled rice. Ang local well milled rice ay meron din ho mga kabombo, 57 pesos per kilo. May local premium rice at may 60 pesos per kilo na local special rice at 62 pesos per kilo na nabibili rin. Sinabi ni Sadicon na umapila na ang kanilang panig sa iba pang mga miyembro ng Rice Trading Group na kung kayang panatilihin ang 38 pesos per kilo ng bigas ay gawin sana ito. Git pa ng opisyal na nanatiling mataas ang farm gate price ng palay sa 25 pesos per kilo para naman sa mga sariwang ani at 33 pesos per kilo para naman sa mga napatuyunang palay. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, patikim ang panibagong development mula ho sa dating number 20, kasalukuyan na hong umangat ang ranking ng Gilas Pilipinas sa 19 pang-19 na pwesto. Tumalon mga kabombo ang Gilas Pilipinas sa power ranking ng 32 World Cup teams bagamat nasa number 40 pa rin sa world ranking bilang main host ng World Cup at makakasandal sa lakas ng suporta ng Filipino fans. Nangunguna rin sa Asia ang Pilipinas at pumapangalawa naman sa Asia Oceania kasunod ho ng number 1 powerhouse team na Australia. Ilan sa mga basihan ng basketball officials ang naging magandang performance umano sa tune-up games at maging ang mainam na hanay ng roster para naman sa FIBA Basketball World Cup 2023. Ang FIBA News Update ay inihatid sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at Bombo Radio Philippines. Sa dagdag pang mga pagbabalita, libre ang toll fee para sa mga manonood ng FIBA 2023 na dadaan sa North Luzon Expressway bago ang pagbubukas ng naturang torneo mamayang gabi. Batay sa abiso ng naturang tanggapan, hindi nasisingilin ng toll fee ang mga manonood ng FIBA Basketball World Cup 2023 na dadaan sa North Luzon Expressway papasok sa Ciudad de Victoria. Epektibo ito ngayong tanghali o ngayong alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 mamayang hapon. At para naman sa mga RFID users na dadaan sa Ciudad de Victoria sa northbound exit plaza, matatanggalan pa rin sila ng toll fee pero ibabalik din sa account ng mga users matapos ang system verification. Una nang nagbigay abiso ang pamunuan ng North Luzon Expressway ng tiyak na pagbigat ng trapiko dahil sa inaasang pagdagsa ng libo-libong mga manonood sa Philippine Arena na gaganapin nga o nandun po sa Bukawi, Bulacan. Samantala, iniulat naman ng Bureau of Corrections ang tuluyan ng paglaya ng nasa 880 na mga bilanggo mula ho sa iba't ibang kulungan huyan o penal farm sa ating bansa. Ayon kay Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Katapang Jr., ang nasabing hakbang ay maghahatid ng panibagong oportunidad sa mga preso upang muling makapagsimula. Kinabibilangan nito ng 185 inmate mula ho sa New Bilibid Prison Maximum Security Compound. 151 inmates mula naman sa
New Bilibid Prison Medium Security Compound. 25 mula ho sa New Bilibid Prison Minimum Security Compound. At 13 mula ho sa New Bilibid Prison Reception and Diagnostic Center. Sa ibang mga lugar naman, umaabot sa 5 na dating detainee ang nakalaya mula ho sa Philippine Military Academy 101 mula ho sa Leyte Regional Prison at 58 naman mula ho sa Ramon Prison and Penal Farm at 25 mula ho dyan sa Sablayan Prison and Penal Farm. Umaabot naman sa 196 na inmates ang nakalaya mula sa Davao Prison and Penal Farm, 92 mula sa Correctional Institution for Women at 29 ang nakalaya naman mula sa Iwahig Penal Farm at yan ay dyan sa probinsya ng Palawan. Pangako ni Katapang Jr., asahan pa ang mas maraming mga persons deprived of liberty na mapapalaya sa mga susunod na araw habang nire-review mano ang kanilang mga kaso at marami rin sa kanila ang naging mabuti ang asal habang nasa loob ng mga piitan. Kung maalala, noong Hunyo 27 ay umabot ho sa 400 persons deprived of liberty ang pinalaya ng Bureau of Corrections mula sa iba't ibang prison facilities sa buong bansa. Samantala, inaasang magpapatupad naman ng double o triple shift sa pagbabawas ng oras ng klase sa darating na pasukan ang mga pampublikong paaralan na nahaharap sa mataas na bilang ng enrollment. Binigyang diin ni Department of Education Assistant Secretary at Deputy Spokesperson Francis Cesar Bringas na ang patuloy na hamon na pagkamit ng ideal ratio na 35 mga estudyante kada silid-aralan ay patuloy na nakakaapekto sa maraming mga paaralan. Partikular na ang mga nasa highly urbanized areas habang ang national average na data naman ay nagpapakita ng mga positibong numero. Sinabi ni Bringas na ang aktual na mga statistics ng silid-aralan ay naiiba. Sa mga highly urbanized areas, itinuturo ni Bringas na ang laki ng klase ay maaaring umabot sa ratio ng teacher to student na 1:60. Sa kabila ng pagpapatupad ng double at triple shifts, nabanggit niya na ang mga paaralang nakikipagbuno sa estudyante o sa student congestion ay nakakaranas rin ng substantial class sizes. Bagamat pinahihintulutan ng paglilipat ng mga schedule ang mga paaralan nang natanggapin ang lahat ng naka-enroll ng mga mag-aaral, ipinahiwatig din ni Bringas na inaasahang mababawasan ang oras ng klase. Sa mga paaralang gumagamit ng 3 shift, ang oras ng klase ay maaaring paikliin sa 4 hanggang 4 na oras at kalahati bawat shift. Dahil dito, ang mga mag-aaral sa mga institusyong ito ay magkakaroon ng mga mas kakaunting oras ng pagtuturo kumpara sa mga pumapasok sa mga paaralan na mayroong single o double shift. Una lang ibinunyag ng Department of Education na may mga kaukulang o kakulangang mga silid paaralan sa mga pampublikong paaralan kung saan ang deficit ay umaabot sa 159,000 na mga pasilidad. Inilunsad naman ng Department of Foreign Affairs ang Philippine e-visa system na naglalayon ho na mapagaan ang proseso ng aplikasyon ng visa para naman sa mga dayuhang biyahero. Sinabi ng Department of Foreign Affairs na magkakaroon ng soft launch ang bagong sistema at ipapilot test sa Philippine Consulate dun sa Shanghai, China. At binigyang diin ng Department of Information and Communications Technology ang kahalagahan ng paggamit ng digital technology para naman makapaghatid ng mas mahusay at dekalidad na serbisyo publiko. Ayon pa kay Information and Communications Technology Undersecretary David Almirol, ang e-visa ay malinaw na mensahe sa mundo, partikular na sa mga naglalakbay na kinikilala nito ang mga benepisyo ng digital technology para naman sa mahusay at dekalidad na serbisyo para yan sa mamamayang Pilipino. Sinabi rin ni Almirol na ang e-visa initiative ay isang paraan upang ma-adapt ang modernong realidad sa paglalakbay at makakatulong din ito para sa pagbabago ng Pilipinas sa isang top-of-mind destination para naman sa business and leisure. Habang sinisimulan ng Department of Information and Communications Technology ang e-government super application initiative na naglalayunin naman
naglalayon na maisama ang mga ahensya ng gobyerno sa isang aktibong sistema. Ang e-visa ay kabilang sa portal upang ma-streamline ang proseso ng visa application at patasin ang kahusayan para naman sa mga individual na magpaplanong maglakbay sa ibang bansa. Paliwanag ng opisyal, ang e-visa ay nagbibigay daan sa mga papasok na mga manlalakbay sa atin hong bansa at magsusumiti ng kanilang mga application form at supporting documents. Gayon din yung magbabayad para naman sa mga temporary visa ng mga manlalakbay sa pamamagitan ng internet. Samantala, abot naman sa 28,000 na mga pre-registered SIM cards ang nasabat ng mga otoridad sa isang Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa Pasay City na dati nang sinalakay ng mga otoridad nang dahil sa umulit pagkakasangkot nito sa online scams. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Gilberto Cruz, nakakabahala ang nagkalat ng mga pre-registered SIM cards na maaari-anyang magamit ng mga kidnappers at online scammers at marami pang iba sa kanilang masasamang gawain. Pag-amin ng opisyal, dahil dito ay magiging pahirapan ang pagsawata ng mga otoridad sa pagdami ng online crimes na nangyayari ngayon sa bansa. Samantala, ayon naman sa Digital Forensic Examination, ang naturang mga SIM card ay nakarecover o na-recover sa basurahan at napag-alamang mayroon ng mga registered at verified e-wallet accounts ang mga ito na naglalaman ng 100,000 pesos hanggang 500,000 pesos na e-money na pinaghihinalaan po yan na nagmula sa mga perang nakulimbat ng mga salarin sa kanilang mga biktima. Samantala, bukod sa mga SIM card ay nasabat din ng otoridad ang mga dokumento at papeles na mayroong e-wallet account number, halaga ng perang laman nito at password ng naturang account. Kung maalala, kamakailan lang ay sinimulan na ng Bureau of Immigration ang pagpapareport sa nasa mahigit 200 na mga dayuhan na naaresto sa isa ring POGO Hub o Philippine Offshore Gaming Operations Hub kung noong Agosto 1 habang pina-freeze na rin ang kanilang Anti-Money Laundering Council o kanilang mga account ng naturang council para sa mga assets ng mga ito. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga Kastar Nation, 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Nasa 160 milyong piso na halaga ng smuggled na sigarilyo ang nasabat ho ng pinagsamang operasyon ng Bureau of Customs at Philippine Navy sa karagatang bahagi ng Tawi-Tawi. Sinabi ni Bureau of Customs Commissioner Bienvenido Rubio na nag-ugat ang naturang operasyon sa ulat na kanilang natanggap tungkol naman sa isang motor bangka na magpapalusot sana ng sigarilyo sa bansa sa pamamagitan ng Southern Backdoor ng Pilipinas. Nasa 2,798 cases ng illegally imported branded cigarettes na nagkakahalaga po ng 160 million pesos sakay ng motor bangka Inda Nads ang naharang ng Philippine Navy sa Tawi-Tawi sa pamamagitan ho ng intelligence report mula sa Bureau of Customs Intelligence Group. Ang boundaries ng bansa sa Mindanao ay naging mahirap nga na lugar para naman sa security forces ng ating gobyerno para sa mga border na naging paboritong ruta na ng mga smuggler at human traffickers. Sa operasyon, nakipagsanib puwersa ang intelligence group at Customs Intelligence and Investigation Service ng Bureau of Customs sa mga tauhan ng Philippine Navy sa pagharang naman sa motorboat sa paligid ng naturang isla na kanilang tinungo. Sa inspection ng dito sa motor bangka Inda Nads, sinabi ng mga otoridad na natagpuan ang nasa 2,798 na master case ng mga sigarilyo. Sa kasalukuyan ay isinasailalim na sa mga pagsusuri ng kanilang mga kasamahan sa pag-alam kung ano pa ang posibleng maisampang kaso laban ho dun sa mga nasa likod ng nabigong makapagpakita ng kanilang dokumento para sa naturang mga kargamento na kanilang dala-dala.
Sa iba pang mga balita, iginit naman ni Senator Robin Padilla na inosente si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ipinupukol sa kanyang pangako sa China na tatanggalin ng BRP Sierra Madre sa isla ng Ayungin. Ginawa ni Padilla ang paglilinaw bilang pagtatanggol sa dating Pangulo ng ating bansa. Gate ng Senador, si Duterte pa nga ang nagtanggol sa soberanya ng bansa at hindi kailanman siya magiging traidor sa Pilipinas at sa ating pamahalaan. Iginiit din ng Senador na si Duterte ang nagpalakas sa Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard na silang nagpoprotekta sa soberanya ng Pilipinas. Maalalang una nang naghain ng resolusyon ang Makabayan Bloc upang maimbestigahan ang naunang claim ng China na umunoy nangako ng Pilipinas na tanggalin ang BRP Sierra Madre sa isla ng Ayungin Shoal. Ayon nga doon sa kinatawan ng ACT Teachers Party List na si Congressman Franz Castro, maaaring si Pangulong Duterte o si dating Pangulong Duterte ang nagbitaw ng naturang pangako dahil una nang tiniyak ng iba pang buhay na Pangulo na hindi sila nangako sa China hinggil nga sa nasabing issue. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Sa ating pa rin mga inaantabayanan, mga kabombo, mga Kastar Nation, dito sa mga update dahil mamaya na nga ang mga kaganapan dyan sa venue, dyan sa Bulacan. Matapos na lumabas ang resulta ng media projection survey ng FIBA management team, posibleng magiging big winner umano ang Team USA. Batay sa resulta ng survey ay nakakuha ang world number 2 na Team USA ng hanggang 61.5% votes. Ibig sabihin, naniniwala ang 61.5 ng mga respondents na magiging kampyon ang Team USA sa FIBA 2023. Nakuha naman ng world number 5 na France ang ikalawang pwesto sa botong 9.9% at nasa ikatlong pwesto lamang ang defending champion na Spain na nakakuha ng 8.7%. Pang-apat naman ang Slovenia na nakakuha ng boto na 4.3%. Ang naturang bansa ay kasalukuyang pang-pito sa world ranking. Pang-lima dito ang Australia na nakakuha ng 3.7% na boto at kasalukuyan namang hawak ang naturang rank na number 3. Samantala, sa naturang survey din mga kabombo ay tinanong ang mga respondents kung sino ang posibleng leading scorer, best player, ika nga, at most valuable player projected na winners ay itong sina Mavs superstar Luka Doncic bilang projected leading scorer matapos siyang makakuha ng 52.5% at siya ay maglalaro sa ilalim naman ng Slovenia. Maaari namang maging MVP itong si Anthony Edwards ng Team USA na nakakuha ng botong 21.1% para sa kategorya na Best Young Player sa FIBA 2023 at 20% ng mga respondents mga kabomboy bumoto pabor para kay Oklahoma City Thunder star Josh Giddey at itong mga kabomboy maglalaro naman sa ilalim ng Team Australia. At mga kabombo, mga Kastar Nation, at tutugay-gayan pa rin ho natin hanggang mamaya itong mga kaganapan. Ang FIBA News Update ay inihatid sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at Bombo Radio Philippines. Samantala, kuha naman tayo ng mga update doon sa ating mga kasamahan mula sa lalawigan dahil ang commanding officer ng New People's Army na may mga tama ng bala, sumuko at nailigtas ng mga otoridad 2 araw matapos ang engkwentro sa Masbate. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Legazpi. Naitagbo na sa ospital ang isa sa mga commanding officer ng New People's Army na humingi ng tulong sa mga sundalo 2 araw matapos ang nangyaring engkwentro sa barangay Hagnaan sa Nasinto, Masbate. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Major Frank Roldan, ang chief ng 9th Infantry Division Public Affairs Office ng Philippine Army, nagsasagawa ng clearing operation sa mga sundalo sa lugar, naglumapit si Ramon Bartolata alias Caramon upang humingi ng tulong. Dito na ibinunyag ni Bartolata na isa siya sa mga nakaengkwentro ng mga sundalo noong nakarang linggo na dahilan kung bakit may mga tama ng
bala sa katawan. Kwento nito na matapos ang enkwentro ay basta na lamang siyang iniwan ng kanyang mga kasamahan at kinuha pa ang kanyang baril habang hindi na binalikan pa. Sa nakalipas na mga araw, nagtago lamang sa lugar si Bartolata na kumakain lamang ng mga makikitang pagkain sa lugar. Agad naman ay tinulungan ng mga sundalo si Bartolata na isinakay sa ambulansya at itinakbo sa ospital para sa medikal na atensyon. Dahil sa ilang araw na ang mga tinamong sugat, posibleng maputulan na ng paang rebelde na nabatid na responsable sa ilang insidente ng pampapasabog at pag-atake malapit sa mga paaralan sa Masbate habang wanted rin sa ilang kaso. Maaalalang 4 ang namatay sa nasabing enkwentro, kabilang na isang opisyal ng New People's Army at 3 babae. Nainiwan siya ng kanyang mga kasamahan at dinala pa yung kanyang baril at mga gamit. Mabuti na nga lang daw at hindi siya binaril bago siya iwanan kasi hindi niya akalain na gagawin sa kanya yan ng mga kasamahan niya. Makalipas ang enkwentro, umaasa pa rin siya na siya ay babalikan ng kanyang kasamahan. Ang bahagi na naging payag ni Major Frank Roldan, ang Chief ng 9th Infantry Division Public Affairs Office ng Philippine Army. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala mga kabombo, kumustahin natin ang supply ng bawang dito sa ating bansa. Sa harap po ito ng nagtaasan na presyo ng ilang mga produktong agrikultura. May ulat ang Bombo Radio Dagupan. Walang problema sa supply ng bawang sa bansa. Ito ang sinabi ni Engineer Rosendo So, ang chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, na sa kabila ng nararamdamang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. So naging panayam sa kanya ng Bombo Radio Dagupan na pinag-aaralan pa ng mga otoridad ang dahilan ng pagtaas nito sa merkado. Saad pa nito, tinatayang nasa 10% lang ang local production sa probinsya at 90% rito ay imported na. Kaugnay nito, sinabi ni So na inaasahan na magsisimula na ang anihan na sa darating na buwan ng Oktubre kung kaya't wala ng kakulangan sa supply ng bawang sa bansa. So far naman, wala naman tayo ban sa pagpasok ng bawang. Continuous naman pagpasok. Check natin bakit biglang tumaas. Harvest natin, mga October pa dito sa local natin. So check natin bakit biglang tumaas. Garlic is 10% lang ang local production natin. Mostly 90% is imported. Samantala, hindi maisasakatuparan ang 25 pesos na bigas na ipinangako ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hanggat walang subsidized budget. Ayon pa kay So, nag-anunsyo ang National Food Authority na tinatayang aabot na lamang sa 45 na araw ang stocks ng mga bigas, kung kaya't inaasahan ang pagtaas ng presyo nito sa mga darating na araw. Panawagan naman ito sa gobyerno na suportahan ang mga lokal na mga magsasaka para hindi dumepende sa pag-aangkat ng produkto sa ibang bansa. 25 pesos kasi subsidized na government. Baka papuntang end of the year, baka walang budget na gano'n. Kung wala yung subsidized budget, hindi talaga kaya. Iano yan sa running price ng merkado. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Dagupan na para sa Bombo Network News. Bombo Laimi Perez para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Sa oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Sol Binyas. Hibalo naton ang monitoring sa Iloilo City Police Office. May kantanan karon sa palabuton sining election periodo or election barangay and SK elections by November or October 30.
Ano ba lang ang mga kabarangayan diri ang ginamonitor karon sa aton kapulisan kay bangod man nga may ara sang history sang election-related violence. Kag kung may ara ginman bala sa aton sini mga kabombo. But as per information, nga ginahulat pa ang pagtakop sa filing of certificate of candidacy kag dira na kuno i-determine sang nagabugos sa sining isa ka komitiba nga nagatutok karon no sa paghusisa banwa kung bala may ara gid man sang mga hotspot partikularmente sa bayan nabi karon sa syudad sa Iloilo. Check nato nabi si Bombo Marisol Binyasol sa report. Please come in. Bombo Cham, ginapreparahan na sa mga kapulisan sa Iloilo City Police Office ang palaabuton nga barangay SK election period. Sa diin ginabulubantayan ang posible mga intense political rivalry amuman ang pagpatuman sa hugot nga checkpoint kadungan sa gun ban nga magaumpisa na sa Lunes nga adlaw kag magatakop sa Nobyembre 29. Sa interview sang Bombo Radio kay Lieutenant Colonel Rene Obregon Jr., Chief City Operations and Management Unit sang Iloilo City Police Office, iyagin pahayag na nagaamat-amat na ini sila monitor sang mga kabarangayan sa palibot sang syudad kasunod naman ini sa ginpapanaog nga order sang National Headquarters sa nagahilapit nga election period nga siguraduhon ang seguridad kag kalinong sa palibot. Dugang paniya, nagabulubantay man ini sila sa posible political rivalry na posible magatuhaw sa mga dalagpuan nga distrito kag kabarangayan sa syudad sang Iloilo. Kaangay na iya sa distrito sang La Paz. Wala pa man sila sing may nakita nga political rivalry sa syudad apang nagaaligmat gid ini sila especially sa mga una nga adlaw kag katapusan nga adlaw sang filing of certificate of candidacy nga magatakop sa Setyembre 2. Kay amuman ang adlaw ngati mahibaluan kung sino na ang mga kandidato ang magkaalyado kag mga magkaalyansa. Ginabulubanta, malapit 8,000 naman ka mga individual ang gina-expectar mag-file sang ila certificate of candidacy sa barangay SK election sa mga adlaw sang Agosto 28 tubtog Setyembre 2. Hugot man nga balantayan sang mga kapulisan kag ipaga-implementar ang gun ban hasta sa Nobyembre 29. Sa diin magapatigayon ini sila sang dedicated checkpoints. Ini ang pag-deploy sang kapulisan sa mga checkpoint areas humalin sa aga at sila binagidiya sa gabi. Suno kay Obregon, maga-assign man sila sang tigduwa ka police personnel sa 33 ka polling centers diri sa syudad. Dugang padri ang pag-distribute man sang mga dedicated response personnel para in kaso may backup ang mga kapulisan. Dugang padri ang pagpartisipar sa intel fusion sa monitoring sang mga insidente sa palibot kung may gininamo o kung anuman nga insidente nga matabo. Ari pamatian ta si Lieutenant Colonel Rene Obregon, Junior City Operation and Management Unit sang Iloilo City Police Office sa iya pahayag. Since May, ma'am, or early parts ng this year, nag-advise ng National Headquarters na i-monitor ang talang barangay, especially ang mga prospecting ng mga prospect ng mga candidates. So, basing sa aton nga gin-conduct sa aton nga intelligence unit sa ICPO specifically, wala kita sang reported nga concern when it comes to intense political rivalry. So makita nato na hopefully wala sa by Monday. Wala pa sang may nag-declare mo pag by Monday or sa September, August 28 up to September 2. Da kami ma-id pagid sang pag-monitor sang ining mga list of candidates nga nag-file na sang ilang candidacy. And kung may ara bala kita ma-monitor nga mga insidente or any report nga coming from the concerned barangay nga si candidate amuni, lalo na ang mga barangay nga may mga dagko nga mga ngalan, dagko nga barangay ara sa distrito sang ang iutang naton sa La Paz. May mga dagko nga mga barangay nga daw wala man ta sang report pero gina-foresee naton nga at least ma-provide naton sang appropriate nga security measures
And ang yabi da isang monitoring nato as early. May ara kita nga dictated, may ginatawag kami dictated checkpoint. Aside from the regular checkpoint, may dictated checkpoint kami nga ang naghahatag sang instruction as ang regional command. Makandaki kami sa checkpoint sa amuning area, sa amuning oras. So ang pulis sa ICPO, hindi ka palagyo sa pagsiling nga makandak kita sang naton nga aside from the regular may ara kita dictated. So starting Monday, implement na nato ng gun ban. So sa tanan nga mga pumuluyo sa Iloilo City, expect kita nga magiging normal na ang checkpoint sa aga, hapon kag sa gabi, especially sa gabi. We need to sustain ang aton nga anti-criminality operations and until matapos ang election period sa sa November 29. So ang sa subong type ng amon preparations and we hope nga ma-sustain naton and we are keep on praying with the guidance of our leadership sa region kag sa amon nga City Director kay Police Colonel Juris TP Caronica ma-maintain namon ang nakita niyo sa mga police visibility bala kay not only for election may regular kita nga deployment sa aton nga mga concerned area sa bilog nga syudad. Kag aton nabatian ang pahayag ni Lieutenant Colonel Rene Obregon. Bombo Cham. Alright, so why pa sa may na-identify nga ginatutukan na nga barangay but ang distrito ang ginalauman ni Police Lieutenant Colonel Obregon nga posible ang mga dalagko sini nga barangay may natumod siya nga distrito iya sang lapas may mga kabarangayan man rin nga dalagko Bombo Sol katulad na sa distrito iya sang Mandurriao siguro ang ginatumod ni Lieutenant Colonel Obregon ining mga dalagko malang ila sini nga ira sa aton sini nga mga kabumbo kay ti amo maning isa sa mga nagahatag kung baga pa naga-encourage sa isa iya ka personalidad abi sa isa ka barangay, particular nga barangay nga magpadalagan for public office or for public for barangay captain or barangay kagawad bangod man nga ti dako ang ila sini iya nga ira kag ti kung dakong ira dako man ang ang sweldo Bombosol. Bombo Cham, ilabi na gidi ang mga mag-ulutod kisa nagakuluntrahanay o kung magpalakaisa lang Bombo Cham, no? Kag amo na may anom ka distrito diri sa syudad sang Iloilo ining Bilya di Arevalo, ang Iloilo City proper, ang Haro, Lapas, Mandurriao, Molo kag Lapos. Ti amo na makita gid naton nga mga dalagpo manini sila gid nga distrito kag dalagpo nga barangay kag hindi lang basta-basta kay siyempre sa syudad sang Iloilo kag amo na dalagpo gid ang ira nga siyempre posible makuha man or kitaon sang mga manugdaog diri sa mga kabarangayan. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Sol Binyas sa imo sini iyang follow-up report. Amo man lang isa sa mga nakita naton mo nga rason abi kung nga may mga isa sa mga nagapangunang rason kung nga may mga kabarangayan kung kaysa nga daw may init ang pamulitikada bangod man nga ti magluwas nga luyang nila nga magserbisyo sa barangay isa sa mga ginatarget nila ti ang posisyon man kag ang ila sining honorarium kung dako abing imo sining internal revenue allotment medyo dako man imo sining sweldohon banwa pananglitan pero may ara man niya nga sitwasyon nga gamay man to ng barangay pero ang nagapapili hindi man magliliwan magulutod magpalakaisa no distant relative ini bangod man iya sa aton sino magkabumbo may mga sitwasyon abi ko kaysa hindi mapayuway nga may ara sang tagsa sini iya ka mga prinsipyo kag panindugan. Pero ang bottom line sinadiri that is why gani nga nagapatigayon kita sang eleksyon. Kaysa eleksyon dira nagapili ang pumuluyo
sa kung sinong luyag nila nga magpanerbisyo bilang punong barangay sa isa ka partikular iyang barangay diri sa syudad sa Iloilo. No need na siguro nga maglabot pag itas punto iya nga mangin violente, may binanggaanay, or so kung ano man dira ang hindi na kuntani dapat pa iya nga matabo, agod nga mangin malinong, matalunsay, kag mataway ang eleksyon sa barangay sa Palabuton sa Oktubre 30. 42 minutos ang nakaligad sa takna sini nga las 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, check na naman ang balita ni Bombo Peter John Bayasca. May kantanan sa panugyan sa Iloilo City Police Office Traffic Division sa mga motorista nga nagalabay sa may barangay Buhang sa distrito iya Sangharo, partikularmente sa kundi nahamtang ang Buhang flyover. Ini kasunod sang pagsangit sang isa ka bus sa wing girder or iya sining ano tawag sa di outskirts sang iya sining pilote kay tuman kanubo mo. As per information, may nagatrabaho kunok gapon nga truck kag may isa pagid ka may bakuto o may loader. Tin-order iyang makaagi ining bus nagpangalihid. Ti pagpangalihid ito banwa, bangod nga ti sigurong driver ini baguhanon dira iyang area. Sumangit ini siya karon sa nasambit sining daw pakpak sang pilote niyo sang Buhang flyover. Before sining insidente, may pipila naman ka kay gayunan nga amo-amo man sining natabo. Isa man ini sa mga nangin concern sadto sa mga pumuluyo kay makabigtama kanubo ining pier sa nga Buhang flyover, pier cap. Damo sini sa mga nagpalabot diri sang concern nga dakon tsansa nga masangit na dira ang mga matag-as sini iyang slakyan. We do not know kung nga amo sini plastada, amo sini ang nangin disenyo karon sang Buhang flyover. Sa aton sini makabumbo. Damo sini gambal nga kung tani, gin-revise ini para iyang malikawan ang kasubong sininga disgrasya. Do parehas na balang nga nag-atop ikaw sang imo sininga balay. Tapos ang atop, manubo. Tinagambal karon ang mga nagalabay dira nga noy ang atop mo no, tama ka nubo aw, pwede tani mapataas-taas kay pahilayo lang. May masangit kinadri kung hindi makadipara. Hilabi pa kung gabi, hilabi pa kung dulom. Hindi sila makatulupangon. Amo man sini banwa ang antisipasyon sang pila sini ka mga motorista. Tiway gid nagsala bisan ano ta pa iya kapahilayo, bisan ano ta pa iya nga wala ta gina pangayo kasubong sining insidente, but natabo banwa. Lakip na sila diri karon ang traffic management isiparar na karon banwa sa public safety. Kag ang magapamuno sa traffic management amo si retired police colonel Oldarico Garbanzos nga sa karon nagaserbe bilang executive assistant to the mayor. Kang iban pa nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad, balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 20 to 26, 2023. Ang Retro Band nagapang-agda sa inyo to spend your weekend sa Plazuela de Iloilo sa ining Sabado. Kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner, they will delight you with their carefully selected songs ngang kalabana nagikan sa mga nagliligad ng mga tinuig sa Concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa August 26, Saturday. Sa tionsing musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 27, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Suno sa pagtuon sang Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Ako si Barbara Garson, sang Barangay Shannon, Badyangan, Iloilo. Third prize winner, sang Sabado, August 19, 2023, sa ginhiwat nga third weekly draw sa swerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Gamiton ko ini subong gid. Idalawat ko ini sang isak gid kasako nga bugas. Ang trabaho sang akon bana panggarab kag hindi pa tag-alani. Subong malmahal gid ang kilo sang bugas. Gani dako gid nga grasya. Ini nga premyo ang akon nabaton. Gani is paagi sa promo sang Bombo Radio. Dako gid ang akon kalipay nga nagdaog ako sang 3,000 pesos nga cash. Kag ari isipon ko 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos. Oro ka ng akong proof of purchase nga gingamit. Madamo gid nga salamat sa mga product sponsors kag sa Bombo Radio. Sa padayon nga pagsuporta sa mga promo. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Ang kasubo kag depresyon
nang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon nang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano. Amo na ina. Minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo sa gihapon. Kupunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sining palatuntunan. Ang traffic management iseparar na sa public safety. Kag may bago naman nga executive assistant nga magahandle sa traffic management. Ini sa persona ni executive assistant to the mayor Oldarico Garbanzos nga ti retired member sa Philippine National Police. Kag Uswag Dialysis Center mangin libre sa mga indigent nga pumuluyo sa syudad sa Iloilo, no, nga magapa treat sang ila sining balatian. Check naton bala si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Alright, standby. Si PJ Bigli aton pa reporton mo buho may lipat ko. Anyway, dahil lang yun, no, balik-balikalas mo Angel sa dili na mamadugay kay tingala ko slikong na gina-prepare mo mobile ang flyover. Anyway, istoryahan tayo ang flyover, anay. Kay kagapon may nagsangit dira nga bus. Sa aton sinimang kabumbo, tiki may nagapatigayon kuno sang civil works dira sa nasambit sini nga area. Sa aton sinimang kabumbo, na naglikaw kag ang ining sanalom sang flyover, blas kilid sang buang flyover. May porsyon dira nga smentado mo. Ti siguro nagalagas man nga ang agyan sining bus bla, hindi man magin kudol-kudol or hindi magrinong kadol. Na pero pahigad gawa. Ay sus, ti kay way sa makatulupangon, nubo gali dira ang pier capo sang buwang flyover. Ti sangit gini. Ang nasambit sining bus sa aton sinimang kabumbo. Rason nga ang Traffic Division sa Iloilo City Police Office nagpanugyan sa mga motorista nga maghalong gid kon mag-agi dira. Bombo PJB Master sa report, please come in. Sa pinakalitas karon Bombo Champ sa sitwasyon dira sa buhang flyover, no, kun dira sa may coastal area nga maghalin
diri sa may right side nga porson iya sang dalan ko sa dinti dira sumangit ang ining bus nga ni base diri sa pinakalitas nga pagtulop naton daw naghalin pa ni Bombotsam sa may syudad sa Ruas, no, nga nakalabay dira sa area kag daw hindi iya pamilyar ang ining ang after sang approach sang Taytay bla kay kun ang tibiro dira nga pilote dira nga si Dalom tapos ini nagatungtong sa pilote bla ni nga nagapa ano dira nga nagasapnay sa sining flyover. Pier Cap ang term sila dira, master. Ano no? Pier Cap. Oo. So dira na nakitaan nga daw may porson nga kon ang bus ang makalabay dira o kuning madalagko nga mga container van bala. So sarang gid dayo makasangit. Kung dira ka makalabay, kung dira ka magpangalihid iya sa antes sang approach iya, so dako gid ang posibilidad nga masangit ka. Ang tabo sa sining bus paglabay dira, ang daw nauna gid bala sa sining ulo niya, ang kag sa may parte sa Crystal Plus may atubang sa left side na yon. So amo na siya na nagsangit, kaya nagresulta sa pagkabuka ni sini sang sining Crystal sang bus dira Bocham. So gin-check man naton ang area dira kay base sa pag-una dito nga wifi agin bako na da o kon gin buldos Bocham. So may porson dira nga daw galuhob-luhob siya kag masami nga kontak sa kabagtupa iya ang ulan ang malupak kag nagaresulta sa darayon nga paglabay sa masalakyan. So nagadalom sa bala nga nagadalom siya ang porsyon sang kilid iya sang buhang flyover. So natabo da dapat butangan gid iya sang bato kag iga pison mo ni siya para magkumpak sa bala para daw dali magdatener ang tubig dira nga nagaresulta man sang masami nga pagbuho iya sang sining kilid kay kun tanawon ta ang ining porsyon nga daw simentado sa sinang magtimbang iya nga kilid sang buhang flyover. So do kung do sarang laya bala makaagi mga elf truck pero kung elf truck kani Bombotsam kag kun daw ano mo nga dira ka maglabay so sarang ka bang gihapon iya makasangit pero kung auto kaya nga ado manubo-nubo siya so do hindi dali magasagid ka abot siningon kung bus pareho na sa mga modernized jeep nganing mga maglabay dira so sarang gid makasangit kung hindi ka maghatag distansya makapangalihid ka dito pakadto iya sa kilid gid right side pa way pakadto dito sa may area sa ungka sa may distrito sa Ngaro. So the same man dira ang design niya kung halin ka dira sa ungka kag cross ta pakadto dira sa may coastal area. So do mo man ang sitwasyon dira amo to kung paano ang ginhimo diri sa public works naton. So ginbutangan una anay sa mga bato dira nga ining porson sang kilid. Pagkatapos gibutangan nila ni sa mga bato bala, mga bato-bato kon balas manda. Pero may best nga kay bangod sa masami nga kumabasko pagtupa iya sa ulan. So ginaanod siya pagkatuo iya sa kilid. Amo na kung paano rason nga nagabab. So do temporary nga solusyon lang. Bot siningon nga dawaya sang kaseryosuhan aray bala Bombotsam nga kayuhon nga budgetan gid siyang kontilang sarang mabudget dira. Para makayo kag sarang iya maagyan sa mga dlangko iyang masalakyan. Kaya ang dlangko iyang salakyan nga mga paruna mga sang mga 10-wheeler truck ani. So do ay panagupan nga makasaka sa flyover kung di ginalimitahan niya siya ang mga salakyan dira abot siningon kun dumabugat ang ginaload nga makasarang makalatay. So ginalimitahan kag do ara lang sarang makaagi iya sa idalom. So gilapot naton diri ang traffic management naton sa panguna man diri ni Lieutenant Colonel Ethan Istaya kag check diri Bombotsam. So duwa pa lang ka aksidente na tabo dira na daw nauna dito sa Teralikdan nga may inadlaw. May isa yadto ya ka auto nga halin dira sa distrito sang Haro tapos naggolpeada nga right turn siya na kutani maliko pero ay antisipar dito ka nakabunggo sa ido lumikaw siya kag dito kag bungguan niya gid ang ining pilote nga ning ara sa tunga nga nagaresulta gid sa pagka-damage man sang sining iya sining salakyan pero siya yati way ma-damage kay daw may ara sang
ano ganing galupok na bubutsam na kuning kaso mag ano kaw amo to nakahatag protection sini sa iya airbag no may airbag siya so nadaratan sang iya sini nga salakyan kagatla sadtong kang hapon iya nga isa ka bus from Roa City so amo yadto ang isa dira ka natabo ng aksidente so duwa pa lang pagkatapos ay isa ka dira tan-aw pagida ang wifi sa ma-reflectorize o kuning bisa reflectorize lang kung magsarang magtakop ang zero mo kung gabi bala kay hindi lighted rang area o kung nasanam so hindi ka dali-dali mag-anticipar ang inang portion sa kilid so do ka delikado gid kagina pang abisuhan nga daw kung ara kada mahinay lang alamang nga makalikaw kadra sa pagbunggo sa sining mga sa sining nagalabaw dira sa baybahin sa ungka flyover nga resulta sa pagka-aksidente diri sang mga motorista naton Bumbutsang. Sa kabahin bala no si Police Lieutenant Colonel Ethan Istaya sa aton diri nga pakikungutan Bumbutsang. Dito sa Haro District no ang particular dira sa may flyover ang flyover ni Buhang sa flyover sa buhang flyover duha lang gid ka aksidente na tabo da. So anong mga bus included na ang bus ang hapon? Oo, kag ang auto to nga bumunggo sa puno niya. Oo, ang auto to nga bumunggo sa puno niya. According sa investigator na tonto during sa pagkandak nila sa investigation, ang auto to yang nakabunggo sa poste sa puno ida. Self-inflicted ato no kay according sa investigator during pagkandak nila sa investigation dito, sambal sa iya sang driver sang salakyan naglikaw sa kuno sa ito. Tapos na-lost control niya manubila dito sa nagbunggo. Pero hindi ito sila niya kung koneksyon sa alagyan. So, ang sa bus nga niya kang hapon, paano man, wala na antisipar nga manubo ang daw sort of beam nga ang sang taytay? Kahapon, according sa investigator na ton, kay pag-agis ang bus nga na sa may right side niya, may ara sang loader truck. Then siguro, tapos na-miscalculate natin, according sa driver, ang sa mo nga oras daw mas kaya ang adlaw facing gid sa driver. Kasi ang aksidente nga tabo siguro naglikaw siya sa loader sa right side then nasilawan siya why niya gid ma-miscalculate niya gid ang nabungguan niya to nga part sang flyover. So, pero ang mga area sa kung tanawan naton, doon ay pa sa mga signages na butang, no? Nga daw, dapat antisiparong gisang driver, nga daw may portion nga nubo siya. Nga may nag-ululbo sa part sa taytay, no? Hindi ito lang makita na sa gabi, no? Sa gabihon, kung may mga reflectorized nga mga reflectorized signages, pang butang na ang aton nga DPWH. Pero sa adlaw, bisan pa ulas ang reflectorized, makita na sa posubisang driver mo. Mo na isa ka kwanta. So, hindi siya maksidente. So dapat sir ang dalan gid tani daw palapad-laparon siya para nga daw makadistansya ang lagko nga mga salakyan makalabay sa lalom. Dapat itani So duwa lang sa of the latest na natabo sir no auto kag tong kang hapon lang. Mo na duha lang aksidente natabo dira sa flyover man. So si Police Lieutenant Colonel Ethan Istaya, dari Bubotante, ang balad to sa una to bilang pagkuha sa reaksyon dira sa taga-public works naton, tigahulat-ulat pa sila Bubotsam sang budget, sang additional budget, balad dira mabudgetan para mapakayo, gidiwa palapad-lapad, ang magtimbang kilid sang ang buhang flyover dira. Kaya muna kung paano, temporary solution lang, pagkatapos kung isikero naton, daw ay sila observe sang safety gid kay mismo dira si babaw kung isang taytay Bumbutsam may mga nakita kita dito nga mga debris pa mo mga bato-bato tapos may iban to nga mga asta to guro daw mga kahoy pa bla nga ra dira gatulumpok iya si babaw pagkatapos to ay ginsihigan bla nga gina-clear ang area kung maglabay kada sa ibabaw may posibilidad nga kung ang salakyan mo manubo kag makalapak kada sang mga daw nagalabok-gabok na mga kahoy-kahoy dra may mga bato-bato Bubutsam si babaw
So may dako maposibilidad nang kung bago sa lakyan mo, kag hinali bumisik sa kristal mo, may tendency nga mabuka siya o kumalitik siya. O kung daw kung tanaw naton, ganito may mga tuktok nga mga lantang ni blang nagalangot pa sa mga kahoy nga ara da na butang iya sa magtimbang sa ibabaw mismo sang buhang flyover ha. So do nagapakita diri nga waya sang patigayon but silingon do way sweeper. Bagay may ibot mo ng flyover kung dala pa na sa pagpanilhig ka sweeper nato na nga masiligan sa babaw. Katungdanan na natani isang city government or iya sang Iloilo City District Engineering Office. Kay bla mo na turnover na ni sa ila Bombo PJB mo, Master? Kaya mo na tani, kung tanawom na, basta sa pagkuha naton nga mga ano diran, mga pictures dira, kada same time mga video sa ibabaw. So ara pa dira mga debris nga ara sa kilid. Tapos so maglabay ang masalakyan ng kung malapakan nila, ti mo na to nga lagsik pagadto sa kilid ko. So may posibilidad nga daw kadaro delikado pa sa mga motorista naton. Kag ang isa pagid nga matabo tani, butangan gid nila sa reflectorize, labi na gid sa kung gabi bala. Bubutam kay sa antes ka maglapaw sa approach siya, manubo mo. Manubo siya kag may labaw. Kung hindi mo dali mantisipar kung pangalihid ka sa kilid sa buhang flyover, so dako kung nawataas sa salakyan mo, dako ang posibilidad din nga magasagod ka ang porsyon sa ibabaw, dira, nagasagid ka man. So the same man to sa may area sa kung kaharo, daw kapila na to ka best nga sa mong water tanker ganito, nakasagaid man. Dito sa ungka flyover, blat, iwa itong ginalatayan si babaw, si Predatoran, masalakyan tanan, ara nag-aagi iya si Dalom, bagod sa kakitid kag daw hindi safe maagyan so managta karon na may nagkakal-aksidente dira sa natubod daton na tay-tay bubutan o kung flyover. All right. Walter Madalo nga report ni Wat para sa pagkalagad sa Bubaray sa Ugto ni gilaman sa Bombo PJB para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Peter Jan Bayaska sa imo siniiyang follow-up report. No? Sa tagsa ka magmaneho kita sa salakyan, ara na dara iya ang paghalong. Now, ginapasalamatan naton nga may mga projects nga katulad sining mga flyover para nga ang tinutuyo sini mais ang pagpugok sa dalagan sa trafiko. Mangin conveniente ang aton sini iyang pagmaneho sang salakyan or pagpadulong naton halin sa isa ka lugar padulong sa isa ka lugar. But ang resulta karon banwa imbis nga convenience ang mahatag sa mga motorista daw kasubong halit. Nga kung sa diinti kabaliskaran sang tinutuyo sining mga proyekto. No? Galibog ang ulo naton na human gani ang flyover. How come ang alagyan sa dalom separado galing budget tao? Bala naman isang Department of Public Works and Highways kung anong mangin sitwasyon sang dalan nga ginaagyan sa mga dalagko nga salakyan. Kung ginatapan man na dira, kung gina-maintain man na dira, eventually malubak-lubak ginagyapon bangod sa kadalagkuon sang mga salakyan nga nagaagi dira. Kag mostly nga nagaagi dira ang mga truck, delivery truck, so on and so forth. So kung gintapan man na dira, good. But maulanan lang na gamay, agyan sa madalagko siniya nga mga truck, maluhob-luhob naman na dira banwa. Isa pagid ka problema sa pagdisenyo sa sining nasambit karon iya nga flyover. Ginakalipay gani naton kay why ini nag-usmod. Pero isa pagid sa mayor nga delikado ang pier cap sini. Tiway gini ni mantisipar sang aton sini iya nga mga engineer sa bahin sang Department of Public Works and Highways.
in anticipation nga ti hindi man tanan sini nga motorista familiar sa nasambit sini nga lugar. Ang lugar na dira Banwa madulom. Kung manubo-nubo imo sini nga salakyan, ti mahambal naton nga hindi ka na makasangit eh. Tiyanhon mo kayo mga salakyan nga nagaralabay dira kung hindi delivery truck, bus. Tinatawa ba lang halit nga natugas ni Banwao? Amo bala ining ibalik naton sa mga taxpayer nga proyekto? Nga imbis kung tani makabulig, nakahalit pa? Inaga, laom kita nga bangod sining insidente, mabutangan na da sa nagakaigo man sining nga mga warning device para nga ti mapalinton ang mga motorista nga maglikaw dira ako ng salakyan nimo mataas. Pero kung ikaw kung kaisa nga motorista, ang ginantisipar mo ya ang kudol-kudol nga alagyan, definitely mangita ka sa alagyan nga tapan kag dito mo pagyon ang imo sini nga salakyan. That's the time nga ti marealisar mo lang kung magrinagaak na kag makabunggo ka to sa pier cap sa nasambit sini nga flyover. So may tsansa pa bala ini anong plastada sila diri, anong mambal sila diri sa Department of Public Works and Highways. Kaysa nasiling ko na ang paghalong sa mga motorista, ara na naiya. Sa tagsa sila ka magbiyahe. Ang panugyan, ara na ina Banwa. Sino man lang yung motorista ang wala nagahalong man? Ugaling kiti kung may mga hazard sa imo sini nga lagyan, ginaimbitar gid sini ang disgrasya. So makabig nato nining pier cap sang buang flyover nga hazard ini para sa mga motorista. Kadelikado ini. Pero kabay pa sa gyapon nga way na sang may magsunod pa nga magsangit dira. May mapilasan o kon worst may mabawian sang kabuhi. 15 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, retired police Colonel Oldarico Garbanzos uyatan ang traffic management. Ang traffic management isiparar na sa public safety. Kagang Uswag Dialysis Center mangin libre para sa mga indigent nga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Kini kay iban pa nga mga balita, balikan ta matapos ang pinaka importante nga mga panumdumon. Skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw
ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari Sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Kay ang traffic management ko isiparar na sa public safety kag butangan sa mga pamuno sila diri kag ang mga pamuno amo si retired Colonel Oldarico Garbanzos. No? Sa mga siya na mahandol sa mga traffic enforcer naton. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombote baloon naton ang mga changes kag development karon sa bahin iya sang traffic management naton pananglitan kag sa public safety kag sumong man istoryanta karon dialysis center, no, libre ini para sa mga indigent nga mga taga-syudad sang Iloilo nga nagakinahanglan sang nasambit iyang treatment. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Cham, ginkumpirma ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas na iseparar o kung plano nga iseparar ang traffic management sa Public Safety and Transportation Management Office. Kumbaga, Bombo Cham, kaksun ini ang traffic management kag mapabilin gid lamang nga public safety ang kaptan diri ni Mr. Jack Kunlo. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Treñas, ini pahayag na kabahin ini sa obrahon nga reorganization sa departamento. Suno kay Treñas, ini ang kabahin man sa plano nga mapaayo ang pagdumala sa traffic management diri sa may syudad Bombo Cham. Patag sang alkalde kay nagadako na ang syudad ang traffic management, though mas nagabudlay naman kag mismo ang mga personnel bala Bombo Cham sang PFTMO ang tama na gidman kadamo hambal diri sa ato ni Mayor Jerry Treñas. Kung nagapati diri ang alkalde na dapat mangin professionalize ang pagdumala sa traffic management kung sa diin ginaplano man Bombo Cham ang ati kinahanglanon ang serbisyo sa mga traffic engineer sa ginalantaw nga matigayon ini sa masunod nga bulan ang ining plano. Kagagin pa siguro man sa alkalde nga magapabilin sa iya posisyon si Mr. Jack Kunlo, pero just like sa gihambal natin a while ago, siya ang mag-manage sa public safety Bombo Cham, pero separated diri ang iya sang traffic management kag amo ini ang magakapot naman sa traffic management gati ang bali ni Jerry Treñas gipanan-aw niya na si Executive Assistant Oldarico Garbanzos Bombo Cham nga the last time actually sa committee hearing naging patigayon kaupo diri si Councilor Sadsig Cabaluna regarding ini siya sa increase ng penalties bala Bombo Cham. Ara ini siya dupila naman ka mga instances regarding sa mga traffic management ng mga committee hearings, mga appearance bala Bombo Cham. Ara na si Mr. Garbanzos na nag-attend. Dugang pa sa natungdan, ginaplaster na sa accounting kag human resource office ang mga kinanglanon agud matigayon ang ining plano Bombo Cham. Yari at sa matian mala ang nanging kumpirmasyon ni Mayor Jerry Treñas sa Bombo Radio, Bombo Cham. Amo na ang inaplano that is part of our reorganization. PSTMO has become very large. So unwieldy, daw 600 na ilatawad da, no? So medyo mabudlay. So ang suggestion is really to separate traffic management from PSTMO. Public safety will be different from traffic management, especially because nagdako ang syudad, ang traffic mas mabudlay, and kinahanglan ang pagdalata professionalized, no? We will need traffic engineers, we will need kung ano pa da ang mga professionals para mas mapanami naton ang traffic management naton. Para mas mapayo ang function, Mayor, sa traffic management to. And i-plus taron naton sa maayo, no? We will look at how we can do it probably by next month, no?
i-plastar na to. Mayor, si Sir Jack Mangyapon ang sa public safety. Yes, he will remain there. So, traffic management, sir, may plano na? May ara kita, ginatanaw ko si retired Colonel Uldarico Garbanzos. Inaplastar na. Inaplastar na upod sa accounting, inaplastar na upod sa HRMO. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Alright, Butselingon sini mag-create sa another department, Bombo Angel? Do ang matabo diri Bombo Cham sa parang pag ang huring-huring pa man lang is like knowing ang PSTMO isan siya nga daan ka department do ang matabo Bombo Cham possibly kuno ang imuon na nga division bala nga ti do separation lang bala anay Bombo Cham nga ti ang public safety amo ni ang iyang let's just say function, ang traffic management separate man siya Bombo Cham, pero ang pag-creation sa department if ever do tama kalawig na ang proseso kag ido niara manigal ni executive order si Mayor Jerry Treñas kung madumduman ta nga ido gin nagakon anay sa creation sang offices Bombo Cham sa Iloilo City government. Okay, now hambali Mayor Jerry Treñas, magkakinahanglan kita sa mga traffic engineer. Diin kita makakita sa mga traffic engineer ngayon na? Actually, Bombo Cham, wala pa man nakahambal din si Mayor Jerry Treñas sa specific na information regarding diri nga if ever ang traffic engineers kani dapat halin siya sa Manila. Ano nga mga qualifications? So, plano pa lang ini siya Bombo Cham kada ginapananaw pa lang sa Iloilo City government pero lang taon naton kung kinanglan pagidman bala mag-hire sa traffic engineers nga ambal ni Mayor Jerry Treñas dapat i-professionalize ining function sa PSTMO o kung as is nagid lamang ang mga ginapang Bombo Cham nga mga traffic academy nga ni bala kay ti do nagagasto man diri ang syudad when it comes sa pag-professionalize sa mga traffic enforcer nga ti diri sa Iloilo City nga nakabase nga ang daan Bombo Cham bala ti wala man nakaplano naka-specified plano diri si Mayor Jerry Treñas, pero bantayan natin po siya kung paano niya hindi possibly ipatigayon ang ginambal niya nga traffic engineers para sa misyon ng Iloilo. Kasi igadugang sa operations man sa traffic management kaya separate sa public safety nga dati nga pamunuan ni Mr. Jet Punlo, Bombo Cham. Alright. Kag sa tiyak nga bahin bala sa nga mga bandita man Bombo Cham sa Iloilo City Government kabahin diri kung subong adlaw ang ika-86 nga selebrasyon na asang Charter Day which is isubong adlaw gin inagurahan ang Uswag Dialysis Center kag gin pasiguro diri ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas Bombo Cham sa mga taga-syudad ng Iloilo nga manginlibre ang serbisyo para sa mga indigent nga pumuluyo sa Iloilo City para kung na ining mga services man nga i-offer sa Uswag Dialysis Center. Sa interview sang Bombo Radio, si Mayor Jerry Treñas, iyaging pahayag nga duhagid lamang diri ka mga requirements ang kinahanglan nga ipakita, ipasa dito sa Uswag Dialysis Center para mapamatud-an nga indigent sila. Una-una diri, Certificate of Indigency halin sa tagsa nila kabarangayan kag voter certificate Bombo Cham kag subong din kami pagid ni Mayor Jerry Treñas naging pabalo sa publiko nga ang serbisyo nga ni maka-avail ini siya o kung makahatag ini siya sang kung maka-cater sang 28 ka mga patients kada adlaw kay ti iniara 14 ka mga dialysis machines Bombo Cham nga ti maka-cater ini siya tagsa ka machine duha ka tawo kay ti intended for 4 ka oras ang isa ka pasyente kag ti ang investment diri according to Mayor Jerry Treñas sa city government nagalabot ini siya sa 40 million pesos. So actually nagambal diri si Mayor Jerry Treñas bala Bombo Cham sang naga-message ini sa din pamangkot ni diri si Dr. Annabel Tang kung gin-invite man bala ang PhilHealth kay no wala sila naka-attend bala Bombo Cham si Mayor Jerry Treñas basi na kulbaan sila nga imambal sila balayran naman bala ang ining serbisyo bala Bombo Cham pero parang let's just say parang lahog-lahog lang man ni Jerry Treñas ang dito nga bahin pero ang punto diri nga around 200 plus na ka mga pasyente Bombo Cham ang ara sa linya nga maka-avail sa sining serbisyo sang syudad kag di ginapaabot magid nga plano sang syudad nga magadugang sang additional nga mga numbers
of dialysis equipments kani sa nagkalain-lain ng mga district health offices o kung district health ng mga area sa tagsa diri ka distrito man sa syudad Bombocham sa distrito sang Arevalo nga ginahambal diri ni Mayor Jerry Tranias nga mas maayo i-renovate ang place kag dugangan dira sang mga machines para sa dialysis. At the same time, niara pagid nga plano Bombocham nga mga bakante blang nga lupa patindugan man sang same nga let's just say this structure which is amo ini Uswag Dialysis Center Bombocham. Yari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Tranias sang aton na interview. City government, dako nga investment binutang diri. I think a total of about 40 million. No? Para nga may ara kita 14 ka dialysis machines. Kung mag-isip ka 14 ka dialysis machines, that would mean we will be able to cater to 28 patients a day. 28 na, kahit tag-4 ka oras, alin ka alas 8 hasta alas 12, base may delay pa daon kisa, matapos ka sa hapon, no? Mga alas 5. 28 ka pasyente nga kinahanglan sang dialysis, kag mabuligan sang aton syudad nga makakuha diri sa dialysis nga treatment libre. Sukton ta lang ang PhilHealth. Na-imbitar man ninyo PhilHealth. Why kadto? Why di? Kulbaan sila, siguro may balayra naman din sila. Pero nagabayad-bayad na ang PhilHealth, no dumayo na sila subong. Why balayran basta resident sang syudad kag indigent. So 28 patients every day. Dason nga adlaw 28 naman. Kadako sang mabulig sang aton syudad. Amo na ang syudad ta upod sa City Council nag-invest dako diri sa aton dialysis center para makabulig kita sa pumuluyo ta diri sa syudad. Kaya nakita naton mas nagadamo nga mga pumuluyo ta ang nagakinanglanon sang dialysis. Daw adlaw-adlaw nagadugang. Ako nakitaan ko gid kung paano ang isa ka tawo atubang sang dialysis treatment kaya ang ako na may 18 months nga dialysis. Naga-practice na ko to sa una, sugat pa ko siya dito sa Molo, dalon ko to siya sa San Pablo para ma-dialysis 4 ka oras. Upod man ko to, tanaw kami, may TB man to. Ba't may TB ka mo dire? Away pa, dapat pangitaan tanis sila TB, no? Iti 4 ka oras, ara ka lang na, kapungko ka. Para lang din sa pigado, kay kung makasarang-sarang daw, hindi man dapat nakuhaan slot ang isa ka pumuluyo ito na pigado. Para nga mahapos sa ila, no? So, why gid balayran ang pasyente makadto diri? Ang iya lang kwaon sa aton nga mga kapitan amo ning certificate of indigency kag ang iyang voter certificate pakita iya and i-provide naton dialysis. Ang problema ta kadamo gid sang listahan, no? Daw ang nalista na para diri 200 plus na. So ang plano pagid sang syudad because nga kadamo gid nagakinahanglan ang aton nga district health center sa Arevalo ikayuhon naton to, padakuon naton kag mabutang kita to 5 ka dialysis machines para mga taga Arevalo dito naman. Ang isa pagid amo ang aton sa Esperanza, may lugar kita to. May duta din to. So,
i-improve naman to ang aton health center do ginaubran na to gani plano sang mga engineer ta kag architect kag mabutang man ta to 5 pagid ka dialysis machines para nga matamat naton buligan man ang aton nga mga pumuluyo kag ang dito bala ang sa East Baluarte may tatlo na to. May tatlo na to sa likod niya. Ginistorya ko na to ang sa eskwelahan. Makuha kita to parte sa eskwelahan, madugang kita 7 ka dialysis machines dito. Parang may pulo na to. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Trenya. Alright. Inis ni Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniya nga follow-up report. Sa ton sini nga mga kabombo ti dako gid nga bulig ining dialysis center bangod man sa kadamuon sang nagakinahanglan sang treat kag ining pagpaidalom sa dialysis treatment hindi man basta-basta kag hindi ini barato. That is why nga kung maglibre ini para iya sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo, dako gid ini nga bulig sa mga pigado naton nga nagakinahanglan sang treatment. 38 minutos na kaligad sa takna sini nga launa pagbalik ta Iloilo Provincial Health Office nagpanugyan sa publiko nga likawan na yung pagbakal o kung pagkaon sang shellfish sa mga lugar nga apektado sang red tide. Kag Philippine Engineering Summit diri ginhiwat sa syudad sang Iloilo, 11 nga syudad sa gwa sang NCR nga napilian bilang host city. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdumon. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tigmata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity. Kilo Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna sinikaron nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Stand by sa kay Bombo Lindsay Bade sa mga kabombo naton ba no mapaiway-iway anay ni ang pagkaon naton sa mga shellfish kay may palinton diri ang Iloilo Provincial Health Office kay posible apektado ini sang red tide. Sa aton sini nga mga kabombo no do ginapangita pamantani isang ginahawa ko subong sini nga adlaw ang tahong o hindi man tahong talaba o hindi man talaba bayad. Tigalay kiti may palinton, no? Paiway lang tanay siguro ni Bombo Umel. Anyway, check ta si Bombo Lindsay Bade. Bombo Lindsay, report please come in. Nag-abiso Bombo Cham ang Iloilo Provincial Health Office sa mga Ilonggos nga likawan anay ang pagbakal ukon pagkaon sa shellfish nga nagikan sa probinsya sa Capiz. Kasunod ni Bombo Cham sa suspected cases sa paralytic shellfish poisoning ukon mas kilala nga red tide nga kung sa diin tina-record una sa may Rojas City kag sa Pilar kag Pontevedra nga mga kabanwahanan sa may probinsya sa Capiz. Sa pagpakigangot naton kay Dr. Roddy Lapis, ang Chief sa Health Service Delivery Division sa Provincial Health Office, iyaging pahayag nga ang paralytic shellfish poisoning makabig ini siya Bombo Cham nga life-threatening syndrome nga kung sa diin associated ini siya sa pagkaon sa kontaminado nga sahi sa shellfish. Dari sa bahin sa probinsya sang Iloilo, may ara kita dari sang 5 ka mga 5 suspected cases sa paralytic shellfish poisoning, 4 ka mga kaso nagikan sa may Banwa sang Balasan, kag isa naman ka kaso ang nagikan sa Carles. Actually, ang Department of Health Region 6 nagsigin-verify pa nila whether ang ining mga kaso nga ni link bala ni siya sa cases halin sa may Capiz. Pero sunod diri sa bahin sang Iloilo Provincial Health Office sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, ang ining 5 ka mga pasyente Bombo Cham nagkaon ini sila sang green shell halin sa may Capiz. Katigin admit ini sila sa Jesus M. Colmenares District Hospital sa may Balasa. Naka-experiensya sila sa signs and symptoms
sang sining paralytic shellfish poisoning kaangay sang suka, diarrhea kag abdominal pain. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Rodney Labis. Ang Iloilo Provincial Health Office nakabaton sa report from Jesus M. Colmenares Memorial District Hospital sa Balasan, Iloilo that they have assessed 5 suspected cases of paralytic shellfish poisoning with symptoms ranging from abdominal pain, vomiting, and numbness sensation all over the body, which prompted them to seek consultation in the said hospital. All 5 patients claimed to have eaten green shells nga nabakal sa kapis for their dinner a day before sila nagpakonsulta. All cases were discharged well several hours after they were managed sa emergency room sa hospital, and on the same day, the Capiz Provincial Government nag-issue sa advisory that several cases of suspected paralytic shellfish poisoning were reported in the municipality of Pilar, Capiz. The general public were advised to abstain from gathering, harvesting, transporting, selling, and consuming any type of shellfish. The municipalities of Iloilo situated near Pilar, Capiz were also advised to abstain from buying and consuming shellfishes. Our Municipal Health Education and Promotion Officers or HEPOs from these municipalities have already disseminated the information in their local government units and advised the general public to seek immediate medical consultation if they experience signs and symptoms of paralytic shellfish poisoning. Hasta sa subong adlaw, 5 gyapon ka pasyente ang report to have suspected paralytic shellfish poisoning. Ang aton disease surveillance officers sa rural health units in district hospitals padayon lang ang pag-monitor and were advised to immediately report the suspected cases for proper response activities. Ang red tide poisoning or paralytic shellfish poisoning isa ka delikado nga syndrome associated with eating contaminated shellfish. Ang poisoning gintugas ang toxin nga ginaproduce ang organism nga ara sa mga shellfish. Ang severity sang sintomas nagadepende sa kadumuon sang toxins nga ara sa shellfish nga nakaon sang pasyente. Ang pasyente pwede maka-experience sang sakit sang tiyan, pagsuka kag paglupot. Ang iba nag-experience man sang neurological symptoms nga most of the time delikado kag matugas ang pagkapatay sang pasyente. Ang mga neurological symptoms pwede nga sense of numbness sa palibot sang mouth and face, paglingon or pagsakit sang ulo, pricking sensation kag paralysis sa kamot ug sa tiil, generalized body weakness, rapid pulse beat, kag difficulty in talking, swallowing, and breathing. Ining mga sintomas pwede ma-experiencehan sang pasyente within 12 hours umpisa pagkaon sang kontaminado nga shellfish. Para malikawan ang paralytic shellfish poisoning, sundon gid ang mga bisog nga gihatag sa otoridad kaangot sini. Kung apektado ang lugar sang red tide, ilikawan ginanay nga magkaon or magbakal sa mga shellfish kaangay sang talaba, green shell kag scallops. Pwede makakaon sang isda pero siguro ni ini preska kag naugasan sang maayo kag nakuha ang kinaay kag hasang. Kung may sintomas ang paralytic shellfish poisoning, magkadto gilayon sa inyong rural health units o kung sa pinakamalapit nga hospital para sa nagkakaigo nga pagbulong. Nabatian Bombocham si Dr. Rodney Labis ang Iloilo Provincial Health Office. Actually sa subong sa record man sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development, may ara na Bombocham sang isa ka patay which is 9-year-old from Pilar, Capiz, bangod man sa sining PSP or red tide Bombocham. So amo nga aton nga DOH, so Western Visayas Center for Health Development, na may ara naman sa coordination sa mga concerned local government units kag mga partner agencies agod nga ti maabisuhan nga temporaryo anay nga ti indi anay magbakal magkaon sa sining mga sahi sang shellfish kag iban pagid nga mga sea byproducts nagikan sa mga affected areas sa Bombocham. Ang affected areas sa Bombo Lindsay na mention ni Doc is Capiz, province of Capiz. Yes. Sa iban siniya nga area may natumod na sila just like sa mga 5th district of province of Iloilo nga ti isa man sa mga source nga mga pakinason naton nga gina baligya or available diri naman iya sa syudad sang Iloilo sa mga restaurants diri kagalan-an na Bumulinsi. Wala man sila nakahatag Bombocham sang iban pagid nga mga lugar or iban pagid abi nga mga banwa dari sa bahin sang Western Visayas kundi ang province of Capiz lang gid nga natumod nga among affected area Bombocham. Kung pwede pa kakaon talaba karon? No, pwede pa. Scallops?
Yes, pwede. Tahong? Oo. Oh. Tahong ni ano ganina? Kasi yung tahong na? Ang kanta na. Kanta. Ganyan yung kanta. Ang tahong ni Carla. Okay. Namatro-tambok na, no? Oo. Kag maunod. Madami. Kabay pagid, ano lang kita, ano lang, check yun. Kanilaw ka na bumulin sa bayan? Wala pa Bumbot Sam. Inang kunti ang available dira sa aton niya sa banwa sa uton gina mo may ara na dira nga nagabligya sa daw shellfish man do pa kinason man siya. Pero gamay na siya, tawag sina lampirong. No, pero ang bayan niya dako pag ina tapos ang shell na do nagabawod bla. Oo. Dabis-dabis pag ina bumbo linsi mo. Nakita lang ko na Bumbot Sam pero why pa ko nakatilaw. Sa sunod tilawan mo gid. Oo, nakapin pa gid kun bag-o bakit ang tinigang, init-init pa o may tapos ang sausawan mo langgaw lang gid ya. Butangan mo 3 bilog nga kutitot. Di ka na magpatis Oh, sus Maria kagusip. Angel wings, pagid, namit pa na. Hindi wal lang ginatawag nila. Oo. Kag ini mga shellfish kuno ni Bombo Lens, mga aphrodisiac kuno ini. Oo. Ang hambal sang kilala ko niya ti gusto ko na magkaon kay parang aphrodisiac ako magkulong akon nga buhok. Di ko hindi afro. Afro na yang nanamin niya gurom la ya bumulin sa nga buhok bla do naga colorinot. Di ko hindi lain aphrodisiac bala. Sige na bumulin sa. Tilawan ta na karon Bumbot Sam, mga wala na tilawan Para nga ma-afro ka man. Mag-afro ka man. Sige. Sige, ini si Bombo Lindsay. Ermitan nyo ba para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Lindsay Maria. Yuho man ako sa mensahe diri nga nabaton ko, no? Oo. Husto gid na sa aton sini mga kabubo. Anyway, isa sa mga mambal naton ti damo di sang nagapangayaw bangod man sa sining mga kalanunon, no? Diri sa syudad sang Iloilo, dugangan pa sa mga Ilonggo nga marami magluto. Pero ang seafood capital of the Philippines, ang makabig naton, amo ang probinsya sa nga Capiz. Tanan nga seafood dito mo na makita sa mga alimango, mga kasag, no? Lukos, tanan-tanan. Sa aton sinimatag palamati. O galing, sa karon dito, naka-record abi kag may ara sa gibuyon sa kabuhi. Bangod man sa sining red tide. Palinton gid nga kunining mga pakinason ang halin sa probinsya sang Capiz, hindi kinanay, no? Pagkonsumuhon kay delikado sa aton sining mga kabombo. Pero tiko hindi man lang sa Capiz halin, why pa man makatag sang dugang sining mga information or any announcements nga pati pang sa bahin abi sa probinsya sa Iloilo, just like the Quinto Distrito, ti pwede pa kita iya makakaon sang talaba, no? Iban pagin sining mga shellfish dira banwa. 5 minutos na or 55 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na. Check ko si Sol kay may hold-upper. Ining hold-upper nadakpan sang makatapo sang pulis. Ang arma siya 38 ka granada. Hibaloon ta ang dugang sini nga mga impormasyon kung sa diin balay ni siya ng hold up. Pero nadakpan siya dira sa may city proper area, particularmente diri sa may veterans village. Ginpadulungan pa inisang special weapons and tactics kay balay nimo may explosive mo, no? Sa aton sini karon yung mga kabombo ara si Bombosol sa report please come in.
Bombotsam arestado subong ang isa ka individual sa diin na dakop ini sa pagpag-hold up sa ginang kaagahon sa isa ka nagapanugba sa mga barbecue dira sa Veterans Village. Sa diin ang sospetsado amo ining si Chrysler Panes, 21 ang edad kag taga dira man sa Veterans Village. Samtang ining biktima naman amo ning si Ivan Remoren, 33 ang edad kag amo ni siya ang nagabaligya dira sang inasal. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Roque Himino III sa Iloilo City Police Station 1, bali na gintinguhaan nga dakpon kuntani ining suspetsado sang ginang aga matapos na nag-report ining biktima. Apang wala ini siya nadakpan. Na tigayon lang ang madakop ining suspetsado kay ining nanay sang biktima sang suspetsado ang mismo nagpalapit na sa diri sa Iloilo City Police Station 1 para ireklamo or ipadakop ining iya bata. Kay siyempre nagapamahog na ini sa ilaman kag sa palibot nila dito sang iyang ginadala nga armas sining kalibre 38 kag may ara ini siya sang granada or hand grenade nga Frag MK2HE. Sa diin amo ni siya ang ginpakog yaman dito sa biktima nga sa diin nakuha sa biktima ang 300 pesos ang gintayaan niya ini nga tuyo tani nga siyempre hold upon ini kag sa kakulba sang biktima ginhatag niya sini sa suspetsado ang kwarta ya nga 300 pesos. Paano ni na-intercept sang mga kapulisan ining si Chrysler Panes kay tungod nagakatulog ini siya bombotsam. Mayo lang kay nagakatulog siya sang time na to kag dito natigayon nga madakop ini. Suno pa kay Police Captain Roque Himino, bali ining suspetsado may allegedly isa ni siya allegedly pa lang bombotsam, wala pa na kumpirma kay sa ilang pag-search dito sa balay wala man sing may na-recover nga amo na droga o paraphernalia kay allegedly isa ni siya ka-pusher kag isa ka buyer man sa ginaalitigar illegal nga droga bombotsam. Sa dugang ganing napahayag ari pangatian tabala si Police Captain Roque Himino III sa Iloilo City Police Station 1. Aga may information kita nga na-receive mga 3:25 AM at alleging nag-complain sa regarding sa robbery nga gin-hold up daw sa ni aton nga subject na si Chrysler Panes Almera, 21 years old and a resident of Barangay Veterans Village. Ang ilang kupina agina ni si Ivan Remoren ilapitan bali siya ni ang gabaligya dito sang sang inasal ginlabyan ni sa ni sang suspect naton and then hold up. So nakuha ini siya mga 300 pesos in report sa aton. So upon receive sang information nga there's a robbery transpired sa Veterans Village, so aton mga kapulisan nagresponde but wala matigayon nga nadakpan dito sa kay nakapalagyo sa. So later on nga pag-follow up sang aton mga intelligence until such time nga ang nanay niya mismo nag-complain nga ang bata niya may armed with caliber 38 and then with hand grenade MK2. Later na identify sang aton nga EOD nga explosives. So nakulbaan ining nanay niya kay ang iya nga utod inapitkan man sang ining nga suspect. So it so happen nga paltik ya po sila wala naglupok. Kagdamo dito sa niboring nila nga sa area nga gareklamo nga ginapitkan sila sang amo ni nga suspect naton. So upon receive man kay Cap, grabe nga tawag bisan ara tagina sa conference panawag si Cap nga respondihan gid kay armed and dangerous ang amon sa notorious nga person ni sa suspect ni naton. So nagwa kita upod ka nanawag kita sa SWAT ang EOD. So nagkadto kita sa area and then gin-assort sang SWAT kag it so happen nga mayo gid ang pagresponde naton kay nakatulog sa. Siguro sobra nakapulaw natulugan sa pagresponde sang SWAT naton. So nami ang pagkuha naton na bless kita ni Lord nga wala sang insidente nga natabo. Sir, ang aton nga biktima, sir, paano yan gin-hold up? Anong mga nakuha sa iya? Kag ining aton suspetsado, sir, hubog ni sa kung ano ni sa state of mind niya, sir? So balaan mo base man dito gina sa mga neighbors nga gagamit ini sa kagadusok sang illegal nga droga. Base sa ila information kagina. So amo na sa nga ang ila tulog
aga, which is hindi normal para sa aton. So hindi naman ma-confirm kahit wala man ni sa list sa akon wala ko pa man nahagip ang list ni Cap, Kap ni David nga wala ko hatag pasang lista, but isa ina sa baligya sang illegal nga droga dira sa ila. So pag sulod naton ginasaya balay, so in plain view doctrine man lang ta nagsulod, so wala kita may nakita to nga mga minsan paraphernalia, mga drugs nga recovery, so that's why nga wala taya proof nga gagamit sa illegal drugs. So anong kaso yan nga pangatubangon, sir? So pangatubangon niya kaso isang robbery niya, lagi na sa aga nga nagtabo, and then ang Republic Act 10591 sa paghukot sa illegal nga firearms, and then illegal explosives. Kag ang to ang pahayag ni Police Captain Roque C. Jimino III sang hepe sang Iloilo City Police Station 1. Bombo Sam. Sige. Ini si Bombo Marisol Diñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo. Salamat gid Bombo Sol Binya sa imo siniyang follow-up report, no? Ti maayo gid, no? Madasig ang pag-responde sang Iloilo City Police Office. Pinagi man sa kay Police Captain Roque Jimino. Amo na ya, sir. Amo na ya, gusto naton nga mga hipis ang pulis ni nga pagkabaton sang report. Gin-assess sa sitwasyon, kiti may nabalaan nga may nauyatan ini nga kalibre 38 nga revolver, kag isa iya ka granada. Tinagtawag anay sa SWAT kag sa EOD para nga mag-assist. Kunti dakop dayon ining nasambit karon iya nga notorious nga hold-upper. Tiyamakon mo pating naga-remedyo general man nga naga-sugba-sugba lamang ka sulugbahon dira 300 pesos. Hold upon mo pa imo, tapos kaugalingon mo nga utod, pitkan mo sang pusel. Mas mayugin man ya nga nadakpan ni siya kag na priso kunti mabuhina na dirang problema sa may barangay veterans sa village. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inuman si Momot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang cabbage o polio masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon.
Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sunod ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon,
masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung iparepair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Charter Day sa mga Ilonggos. Bao, tawhay-tawhay, dalan ba? Hindi na ka mo, nagkalalanto. I just hope para lang sa Panimalay, adamo pa man kabay no, ang nagkalabilin diri sa syudad. Ara lang sa Panimalay, kay stay at home lang, ma-relax. Long weekend. So, enjoy gid kita tanan. Welcome diri sa kahapon lamang program. Ini si Tita Regine. On a beautiful Friday afternoon, it's the 25th of August, 2023. Kumusta na ang inyo dira nga mga activities ninyo for today? Ang iban siguro, no, last night pa, kung may plano, may kaladuan, pero ang iban, kung wala malang sang plano, most probably, nagpalawig-lawig sang tulog. Siguro nakabugtaw, just for lunch, and then nagbalik naman tulog. Pakibukas na sa mga radio sets nyo, ling-ling-ling-ling, alam na sa inyo ng mga gadgets. All of tonight kita, I am inviting you. Join me this afternoon. This is Tita Regine. Ari naman kita para magdulong sa mga very entertaining na mga istorya. Hindi lang kay entertaining, kundi damo kita pala sa mga ma-learn sa mga stories din sa ato nga mga letter senders. And sa liwat, ang ako nga pag-imbitar sa imo, yes, sa imo, nga wala pagid kaagi join diri sa KLP. Ay nako, join ka na. I-email lang yung mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Isulat,
pwede gid. And then, ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. This is Tita Regine welcoming you sa ating subong Friday edition sa kahapon lamang program with a song from Vanessa Gonzalez, Umiibig Sa'yo. Good afternoon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y nilikaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala. Ang nais, pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba. Ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Dalangin ko, ako ay ibigin mo. Sa araw na ito, kamusta naman ang mga puso ninyo? Parehas mo sang kanta ni Vanessa Gonzalez, Sumasamo Sa'yo. Wow, deep. Good afternoon sa liwat and welcome. Oras naton, it is now 18 minutes after 2 o'clock. Ani na ang ato nga mga kasaysayan para sa inyo. May gin-share naman dili si Lola Isay para sa aton tanan, and it says, in the Regine, my ever dearest.
Maayong hapon sa imo, sa katapos ang imo panimalay, kag sa tanan nga mga staff sa Bombo Radio Philippines. Ang imo programa makahatag inspirasyon sa tanan. Kay ang nagapasakop, may nagkalain-lain nga istorya sa ila pangabuhi. Makadula sang kamingaw sa imo kabuhi. Makalingaw, makakuha sang stress, pareho abi sa akon nga nagapangabuhi, nga nagaisahanon. Inday, ang akon istorya nahanungod sa mga values kag legacy nga ginbili ni tatay, hindi lamang sa amon pamilya kag sa mga tao sa amon barangay. Chapter 1. Wow. Sa mga magagmay pa kami, tapos namon kaon, hambal ni tatay sa amon, di ka mo anay maghalin, kay ma-lecture ako, ay kanami. Ari ang mga lectures ni tatay. Number 1, kung magsaka ka mo sa balay sang iban nga tawo, hindi gid ka mo magkuha sa mga pagkabutang. Labi na gid ang kwarta. Kay kung madakpan ka mo, dako nga huya, hindi na kamo masaligan sa ulihi. Tsakto gid. Number 2, kung may mga bunga ang mga tanom sang iban nga tao, hindi ka mo magpanguha. Kung gusto ninyo, maglisensya ka mo sa tag-iya. Correct na correct. Number 3, kung may masugata ka mo nga mga tigulang, mag-bless gid ka mo. Tandain na sa pagrespeto ninyo sa mga tigulang. Number 4, kung udto ang adlaw, hindi ka mo magkadto sa balay sang iban para magchismis man lang. Tulog ka mo, kay amo ina ang inugpahuway sa mga tao. Chapter 2. Ka-cute, no? So, iya, maging pagbilin. Kagka-intsakto, gidya. Chapter 2. Tita Regine, nagserbi si tatay bilang barangay captain for almost 35 years. Nakita ni tatay nga kabudlay gid sa mga pumuluyo ang magkadto sa Banwa. Kaya ang amon barangay, 6 kilometers pa ang lakton pakadto sa Banwa kay wala karsada. Ang mga tao nabudlayan magdala sang ilang mga produkto sa Banwa para ibaligya. Ginaguyod nila sang karosa para kargahan sang produkto. Ginhingyo ni tatay ang mayor nga kung pwede, mapahimuan karasada. Hambal ni mayor, pwede man nga pahimuan karasada, mangayo kita bulig kay congressman. Gintipo ni tatay ang mga tag-iya sa duta nga pagaagyan sang himuan sang karasada. Kag iba nagpasugot, pero may dyan nga hindi. Hambal pa niya, kung tandugo ni tatay ang iya duta, otdon niya ulo ni tatay, ay abaw. Pero natigayon gid tita ang paghimo sang kalsada kag matawhay na ang pag-travel sa mga tao magkadto sa Banwa. Chapter 3. Sumunog eskwela na kami sa elementary. Nagalibog ang ulo ni tatay tungod wala sang eskwelahan diri sa amon. Ang mga tao nagpalaman na kag nagpalangasawa wala maka-eskwela kay wala eskwelahan. Kung gusto mo gid mag-eskwela, didto ka sa Banwa mag-eskwela. Kag kada semana lang ang imo pauli. Uy. So nagplano si tatay nga magkadto kay congressman, kay kumpari na. Kay maninoy ko si congressman sa bunyag. Gali. So ginplasta ni tatay ang mga benefits kung may eskwelahan. Gani, nagpasugot man si congressman. Hambal na. Mangita si tatay sa mga tao nga gusto mag-eskwela. Bisan may asawa na kagbana para mag-eskwela. Nang recruit si tatay. Damo ang interesado. Pero, ang iya utod nga babae, hindi gid. Nagapalagyo. Kay gusto na, mabaligya lang siya. Kay may kwarta kung magbaligya sa Banwa. So kung mag-eskwela, wala ka kwarta. Ginpadakop ni tatay sa pulis. Pero nagapalagyo, kay hindi gid siya mag-eskwela. Natigayo nga pag-address ng eskwela.
grade 1. Hasta nga nakalambot grade 6. Subong, may National High School na diri sa amon, kag sementado na ang karsada. Kanami, no? Chapter 4. Sang pag-uso baklanay sang boto sang una kada eleksyon. Hambal sang tiya po, atong hindi mag-eskwela, daad, may kwarta mantaken. Kaya ang tanan nga butante, may mga sobreng ginapanghatag sa kada butante. Hambal ni tatay. Sala mo dyan, kay ginapa-eskwela ikaw. Ginpatakop ko gani ikaw sa pulis para lang mag-eskwela. Nagapalagyo ka. Tita Regine, ang utod ko nga ini. Ang tiha ko nga ini. Tita Regine, ang tiya ko nga ini, utod ni tatay, balo ini, may bata nga lalaki, isa kabilo. Ginkuha na lang ni tatay, kag diri sila nag-estar sa amon. Isa ka adlaw, habang sa pakaisa ko kay nanay na. My mother is a foolish woman. Abaw, nagayum-yuhom gid ang akong tiya, baling iya nga mother, kag magsiling. Kanami kay Toto, gintawag na ako nga pulis. Pagkabati ni tatay, hambal na, te, tanawa na, hindi ka kaintindi kung ano ang kahulugan sa ginahambal sang bata mo, kay wala ka makaagitapak sa eskwelahan. Hambal sa tiya ko, Manong, dako gid ang akong paghinulsol, nga wala ako makaeskwela. Indaya mo ina ang hulubaton, nga nagasiling, repentance is always at last or in the end. Hindi Regine, diri na lang anay kutob ang akong nga sulat. Madamo nga salamat, kag mayong hapon sa inyo tanan. Respectfully yours, Lola Isay. Lola Isay, kanami isang imo nga father, kadamo sa mga ginpangbili niya nga mga manami gid no, nga mga values sa inyo, kadamo siya sa mga legacies nga nabilin dira sa iya nga pagserbisyo bilang barangay kapitan sa inyo nga lugar. Isa-isa hunta ni bala no. Ang iya nga ginpangbilin gid sa inyo. Kanami gali no. Kay ginatipon niya kamuya kung magkalalaon kamo among gid man na dapat subong bala daw wala na ya tiyempo no nga makatipon bilog ang bilog nga family daw sako na lang tanan lain-lain na ang schedule so ang gagwa masig-masig na lang kung gutom ka tikaon ka dai hindi nga sila nga pares ng una no ginatipon ginayan sa mga ginikanan ng tanan ng mga kabataan. Kung hindi pa yan magkumpleto, nga mag-alalabutan, abe, halin sa eskwelahan, hindi pa na yan ay magkaon, kay hulaton, gid na iya, para nga kumpleto. And then, sa pagkaon, dira na, no, nga ginapasulod. Pakaunon anay, syempre, ang mga kabataan. And after sina, samtang nga wala pa pala, nagtirilindog ang mga kabataan na, dira na, nagasulod ang mga paglaygay, ang mga reminders, ang mga pagkumustahanay, kung kumusta ang adlaw, anong managalatabo, anong problema, anong mga na-achieve for the day, di ba? Doon mo po na, so we have so much time before, para nga mag-istoryahanay, para nga mag-inatubangay sa kalanaan, sa lamesa. Kaganami, gid. Habas ng tatay nyo, kung magsaka ka mo sa balay sa ibang nga tao, hindi gid ka mo magkuha sa mga pagkabutang, labi na gid ang kwarta. I'm sure, no, nga as in, nagsulod gid niya sa inyo kaisipan, kay ti gusto gid man. Nami gid nga reminder, no? So we have to be honest. Especially kung nagsaka ka sa balay sang tao, hindi ka manguha sang kung ano lang dira, no, nga ma-fancy mo, nga nagustuhan mo, kung luyag mo, tilisensya ka. Di ba? Like say, tanom. Kung may nanamian ka sa tanom, pwede ka madakalisensya, hindi bala? Pero syempre, ang magpanguha, hindi maglisensya is equivalent to, ano gani? Taga-lecture lang kita, no? Pagpangawat. Kaya tiway ka naglisensya mo. Kailan na, no? Kung super close ka mo, maintindihan ikaw sa tagbalay. Pero kung hindi, ay, way kakabalo. Na-hurt na siya gali sa imo ginahimo. Kag daw hindi na niya ikaw, bet, nga maging friend.
Ari pagido, kung may mga bunga ang mga tanom sa iban nga tao, hindi ka mo magpanguha. Kung gusto niyo maglisensya, kamo sa tagiya, ay oo, doon nagsugpo nanay lang. No? At this reminded me, ang inang doon nag-viral subong sa FB nga, may isa ka tawo, nga namangkot, may isa ka pang-garden, no? Chay, pwede ko kapangayo sa bunga sa imong saging. Sabat sa babae. Ay, kay mo na, latin nyo pagtanom sa inyong saging, husto lang ka mo nga magpangayo, hindi ka mo kabalo magtanom, ti mangayo na lang gid ka mo, din tatay mo ango. Wala nyo na. And then ang sabat, ay chay, napriso to, kay ginpatay na ang isa ka tao nga dalok. And then wala nyo na, no? What happened next? Gulpi lang nagbuot ang ginapangayuan. Well, joke ha? Pero kung i-relate naman yan naton sa imo din nga ginhambal sang inyo nga amay sa inyo, ato ya, ang nag-viral, joke to ya ha? Siyempre, pwede ka pangayo, pero hindi man pag-adlaw-adlawon, kag hindi man paghalos sa ubuson, so kion mo ya. Ang pananom sang iban, binli man siya. Itagay man siya, sa appreciation sang iyang kakapoy, sang iyang resulta, sang iyang pagiging mapisan, kag i-allow man siya, no, nga ma-enjoy niya man ang iyang produkto. Di ko na mangayo, ikaw once in a while, siguro kung super abundant, kag tagaan ikaw, then pasalamatan mo siya. Pero kung nakita mo nga need Manila, kay kinahanglan Manila, hindi ka na ma-hurt, ha? Kung maghambal siya, nga pasensya lang gid anay, kay do, kainsakto lang gid ni para sa amon. Pero I guess, no? Kadamo man sa mga mabuot naton, nga mga neighborhood dira, nga kung anong ayoon mo sa ila, do ka okay lang manggid, no? Nga manghatag sila. Anyway, so hindi magpupanguha, ha? Basta maglisensya gid. Tinsakto gid ang bili ni tatay ninyo. And then inibalano nga nag-bless kita sa mga elders, nanamian ako nga magtulok. Ti subong abikes na, although because of COVID, do na stop ang among sina. But now, nga ti do halug-halug naman, nakita nato, no? Nga nagakis na maliwat ang mga kabataan, sa mga ginikanan, sa mga kakilala, sa mga katiyaan, sa mga lola, kung magkilitaay, no? And this is something very nice. Although, kanami man sa gihapon, inang pagbisa, kanami gid sa gihapon, nga tulukon ina. And then, kunod to, kasadya, sini number 4, kunod to ang balay, hindi ka mo magkadto sa balay sang iban, para magchismis man lang. Kani man, tulog ka mo, kaya mo inang inugpahuway sa mga tao. Natanles, ha? Nga ti, may suki kada, nga kachismisan mo, nga available gid ka mo sa amo na nga oras. Baw, pero subong bala, maglagaw ka sa mga bulo barangay. Diin ang mga tao, ato ay, gatong it's, gamara, gamadjong. Ay, nako. Gone are the days, no? Nga ti, kita ya, ginapatulogid sa mga ginikanan, kagasadya pa na isang una, no? Hindi ka magtulog, ay kapamahaw. So, dapat tulog ka gid. Pero pag bugtaw mo, may pamahaw ikaw. Well, just of the things nga, sang una, as in closely gid, nga gina-practice naton, gina-follow naton, but of course, with changing of times, di syempre ma-adapt man kita, no? Pero may ara families, nga as in conservative, kung ano to yung nabataan nila sa mga ginikanan sa una, practice sa gihapon, gina-share down the line sa mga kabataan, sa mga kaapuhan, kag they are very comfortable, no? Practicing that. Kag kanami man, no? Nga amo sila kag actually do wala gid bala sala, no? Sa sining mga ginapangbilin diri sa inyo nga amay, kag husto gid na, no? Husto gid na tanan-tanan. And then kanami because si tatay mo nagserbi gali 35 years. So my siguro yung gina-mention mo farm to market road, no? Nga isa gid sa nakita niya nga mga major nga need sang inyo nga barangay, sang inyo nga lugar, kag mayo kay kabaluman siya, no? Nga magpatigayon sini so that ang mga ginapanghandom lang na put into implementation, na materialize, kag syempre
ang mga kabataan amugid no ang naka-benefit. And tanan-tanan man mga farmers nga mga mas nangin mahapos ang pagdala sa ilang mga produkto sa banwa. So kanami gid. And ang isa pa gid ang eskwelahan. Kita mo ha, hinulsol gito tiya mo. Isa gid gali siya sa in mind sang imong father nga makaeskwela no sa iya nga paghimudos nga patindugan gid eskwelahan ang inyong nga lugar kinakita niya nga ang mga tao nagapalamanan na lang, nagapalangasawa na lang nga wala sang edukasyon. Because wala man sang eskwelahan dira. So even primary, hindi man lang sila makaeskwela. But because of the efforts ng imong nga father, kag nakahibalo man siya, no, kung sino ang mga tao ang dapat niya nga itap, so natigayon gid ang papatindog sa eskwelahan. And supong sila mo may national high school na dira sa inyo. So super very good gid ina. Ang imong tiya to kundi wala siya ka-avail sa free education siguro no or bisan hindi man siya free at least dira na mismo sa inyong lugar hindi na siya mabudlayan kundi in pa yan magkadto para nga makaeskwela man siya kuntani. Gusto gid. Nasa huli ang pagsisisi. But anyway, ang ina nga maging pangbilin sa inyo sa inyong mga ginikanan, especially sa inyong mga father, kanami gid na nga i-keep mo and i-share mo sa mga kahinablusan, sa mga kaapuhan. Lola Isay, salamat gid ha sa manami mo gin-share diri sa amon sa sining hapon. Oras ta, it is now 37 minutes after 2 o'clock. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan
ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung naga masakit, likawan ang pagpreparar sa Ilan tayo. So, diri na kita sa 56th story ni Miss G. Ito na inspire na naman sa Miss G. So, here we go. Dear Tita Regine. Good afternoon sa imo tita. Amo man sa tanan nga katapos ng bombo. Hello sa tanan nga mga KLP lovers and listeners. I hope you're all doing well. Before ako mag-start tita, luyag ko lang tamyawon ang mga suki mo nga mga maukod nga letter senders. Kay Lolo Dencio, kay Lola Amparing, Jesusa, Mia sang Bingawan, student mom, ex-princess, Lolo Jose, Nanay Del, Wai Lao sang Taiwan, Lola Tiray, Lolo Abraham, Nong Moring, kag tanan-tanan nga mga mapisan magpadala sang ilang sulat sa KLP. O mga present gid ni sila, I'm sure, sa subong. Kapamati gid. Keep writing, hasta nga magkilitaay kita tanan. Why lang takabalo kung san. Oh. I would also like to say hi to Mr. D, kay he keeps on motivating me na magsulat sa kahapon lamang. Kay isa ni sa mga nangin paagi, kung nga ang na-fall siya, kag mas nagadalom ang pagpalangga niya sa akon every time mabatian niya story ko. At zerong froglet si iyoy. The very typical na Miss G. Pero nakilig man ko, kada amo-amo niya sinisakon. Ay maan. Abi mo tita? Since graphic artist / photo and video editor siya, ay galit. Ginapang edit niya na ang mga videos ng KLP nga stories ko. Ang nabasa mo, kag gina-file. Oh, di ba? Tapos na download, kag playback, kung makatsyempo siya. He loves all my stories, lalo na ang love story na mo. Well, na-encourage ko man siya gani, tita, magsulat kasaysayan niya. Kaso, medyo gragmo tana karay akad siya. Bukon takon kamaan sa napangkuon niya kanakon ka isa. Char. Practice lang ko na ngayon ang trying hard. Tita, hindi na ko ka-write letters so frequently kay mas nag-supervise na gid ako. Pero try ko gyapon salot makatsyempo ako. Kadamo lang sa mga nagkalatabo sa life ko for the past few months. Pero padayon kita sa goal nga 100 letters. Challenge na sa imo. So sa subong nga hapon, ang luyag ko i-share ang about sa mga realizations ko, kag about sa job, kag iban pangabutang. Tita, there are times in our life na nagadungan ang blessings sa pain ta nga ginabatsyag, miseries, kag sufferings. Kisa, we tend to focus sa mga negativities kay ginaalaw ang aton emotions nga padalman ang mga bagay-bagay. Sometimes, kung in pain kita or may pinagdadaanan, gina-ignore ta na lang ang mga butang nga iban kag hindi matalupanggan. 2023 has been one of the toughest years in my life. But with God's grace, help, and mercy, nagapadayon ako nga nagapakabakod sa mga pagtilaw kag kabudlay. Tita, I remember the line that you said last time. Life is full of uncertainties and surprises. And yes, I totally agree with you. May share lang ako, tita, about my job, pero hindi sa kung ano pa man or what. So na-mention ko na dati, earlier this year lang, mulang ko ni nagbalik work sa company after a few years. Kag main purpose ko man lang, tita, lingaw-lingaw, kag para mapusla ng pulaw.
So far, sa tanan nga companies nga ginubrahan ko, diri lang ako sa company nga ni nakaagi perfect attendance sa 1 month. Record ini. Haha. Kay halin pag-start ko work sa 2017, hindi, gidya mapuslan attendance ko. Pero diri, pisan si iyay magpulaw. Pulaw sulat sa KLP. Char. So balik sa work ko, tita, in the middle of July, I received a message halin sa CEO na gusto niya daw ako nga mangin part sa management team or one of the managers kay damo ang tasks nga obrahon. Na-mention niya ni during interview sa nag-a-apply pa lang ako ang bahin diri. Pero I never expected na tuudon niya gali, tita. Fixed ang salary. Sa gin-offer niya ni sa akon, tita, ang promotion, nag-okay man ako. Pero wala pa yan nag-sink in sa akon. Kay more than 5 months pa lang ako sa ginhambalan niya. Tapos ako nabutang niya da sa posisyon. So I really felt nga hindi ko deserve, tita. Kay balaan ko capacity ko ya. 2 to 5 hours a day lang ang work. Pero may times man, 1 hour lang yung work ko, tita. Lalo na kung tuyo ko. Tonto. So that time, tita, why ko nag-start dayon paghambal niya? Kaya damo pa ko to kadramahan sa kabuhi. Kag emotionally unstable ako. Ginset aside ko anay, siguro mga lapit 3 weeks. Hasta nga sa first week sang August, nag-message siya liwat, tita. Kung pwede na ako mag-start, nag-start na lang ko. Kay okay naman ako. Kag nahuya na. Kag delay ko ya. Baka pala desisyon si iyay. Sang nag-start na ako, tita, nakibot ako sa mga tasks nga obrahon ko. Kay iya ni obra sang una. Tapos ginpasa sa akon. Na-surprise ako. Kay bago pa lang ako, grabe na ang trust niya sa akon. Kag sa kapasidad ko. Medyo na-pressure ako gamay. Kinakulbaan ako. Kay basi bala, hindi ako kaisruthaw. Pero sa dalayon, carry man, tita, kaluyan. God is good, gidya. So balik sa life ko, tita. During my rough times na nagliligad nga bulan, kapasalamat gid ako sa Ginoo. Kay gin-guide niya gid ako kag wala gin pabayan. May na-realize lang ako, tita. It's true gid man, nga kisa, may mga tawo nga nagaabot sa kabuhi ta, kag may mga purposes kung nga ang nakilala ta sila. They came into our lives to help us, to hurt us, to love us, to leave us, and to make us the persons we were meant to be. Cutting someone completely off from your life is sometimes necessary for your peace and calmness. We shouldn't feel guilty about it. What is important is that you go on with your life without them, lalo na pag toxic na gid. Tita, sunod ko naman isugpunan kung may time ko. Tapos ang mga ginapang sugudan ko, halin pa sang May nga mga sulat, pangtapuson ko na ang matamat. Salot-salot ko lang, hasta sa Shen. So Monday ko pa ni Tani Sten, kaso wala ko matuki ba? Labay man ang akon, kanami na gid sa mga stories yung gina-share sa mga tagsulat. Kaga I'm so happy na damo na bag-o. Keep it up, KLP Letter Senders. Kag sa mga wala pa nakapadala ka sa isaya nila diri sa kahapon lamang program, share nyo na para damo man ka mo ma-inspire kag mabuligan through your life experiences. Go, go! We're looking forward nga mabatian ang istorya sa inyong kabuhi. Takop ko na nita. Ikaw na bahala sa corrections. Please, kay no time na mag-check. Salamat. Thanks for reading. Tita, may God continue to bless us. You're always in my prayers. Stay happy. Kakabay healthy kagid permi, pati imo family. Kabay okay kamutanan with God's grace. Hugs, warm regards, Miss G. Well, Miss G,
thank you so much for again having the energy and deciding to continue sending more stories diri sa kahapon lamang program. No matter ano ang mga ginapang-agyan mo sa imong personal life, but I guess kada magid man sa mga KLP lovers nga nagahulat man sang something halin sa imo, knowing nga ti daw ka spontaneous mo lang yun sa imo, no? Masulat ka diri sa imo nga mga gina-share diri sa aton, makakadlaw, makakarinat aton agtang, ma-inspire kita kag everything, no? Nga sa mga sa mga istorya nga ginapang share mo diri sa amon diri sa kahapon lamang program. So I thank you for that. And may I also say congratulations sa maayo nga dalagan subong sa imong nga career at 29, no? You are blessed. Kag I am sure more blessings would come your way. Basta, no? Focus lang sa Ginoo, serbisyo lang sa Ginoo, and just do the things nga maayo gid para sa aton nga Ginoo. And regarding sa mga people that you said live your life or close their windows on someone, well, I don't think, no, nga amugid sina ang scenario. Who knows? Basi kon in God's perfect time, ma-open up man liwat, no? Ang ina nga tawo or ina nga mga tawo, and allow you again to enter their life or be connected naman kamo sa liwat after seeing at both of you, no, nag-benefit gid sa sinang mabal naton nga break anay for the meantime, no, from each other. Hindi man kay salingan ng toxic na gid ang relationship, but gintagaan nyo lang siguro sang tiyempo ang tagsa-tagsa para nga makathink over everything nga nagkalatabo, nga nagkadto sa punto nga naghalin gid, no, ang ina nga tawo or nag-close gid sang iya nga window ang ina nga tawo. Well, God is so good. Kadamo sang ginaparealize niya sa aton. Ikaw nagapanumdum ka, and ang person nga to nagapanumdum man. And of course, no, I am sure nga ang ginapanumdum naton is that inabala nga ginatudlo sa aton love God first over and above anything. And secondly, we have to love our neighbors as we love God. So hindi gali pwede, no, nga i-close naton basta-basta ang aton nga door sa aton nga isig ka pareho. Because through my purpose, maybe that person has taught you something, kag ikaw maging teach man nga something sa ina nga tawo. But out of that experience, I'm sure both of you nag-grow gid kamo, no? Nag-grow gid kamo, nag-mature gid kamo over what happened because wala man kamo nagauntat sa pag-think kung ano ang natabo, kag kung ano pagid ang mas manami nga himuon out sa mga natapo nga ato. So, let's keep the faith and let's just, no, always remember that nga kinahanglan palanggaon taman ang aton nga isig ka pareho, just like isang pagpalangga naton sa aton nga Ginoo, because loving our neighbors is loving God. So love lang, no? Well, thank you so much sa imo, Miss G. Looking forward for more beautiful stories coming from you, and thank you for also encouraging ang aton dira nga mga listeners pa lang nga wala pa naka-share sa ilang mga stories diri sa KLP nga kabay bangod sang imo nga pag-encourage sa ila, sa mga pag-endorse sa ila sa sining KLP, no? Mahatagan gid sila sang right motivation para nga hindi na maghuya-huya kundi nga mag-share man or mag-open up man sang what's going on sa ilang kabuhi nga ang purpose lang gid, no, is to inspire each one of us.
So thank you so much and be happy. Maraming salamat sa liwat. Miss G, sa province of Iloilo. Oras naton, it is now 54 minutes after 2 o'clock. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gid. Sa pila ka mga importante nga mga pahibala. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory. Balik kita mga kabombo sa kay NB, ang aton nga inag-interviewon nga winner naton last week. Ma'am, salamat gid sa imo nga pag-respond sa aton dili nga email sa imo and for giving us the information that we needed para nga ma-prepare ang pag-interview sa imo. So salamat kid. Ma'am, please wait for my call. Right after this program, magatawag ako sa imo. Ma'am ha, hulaton mo ang akong tawag. So salamat gid sa inyo for today mga kabombo. Enjoy gid ha ang inyong long weekend and of course please include ang kahapon lamang program sa inyong mga plano over the weekend. Kagabay nga makatapos ka mo sa inyong mga kasaysayan and then mapadala ninyo diri sa kahapon lamang program. Again, ang pinakamadali para nga makalabot diri ang inyong kasaysayan is by emailing your story. Ang ato nga email is bombo_iloilo@bomboradio.info or kung mas nasanay ka mo sa gihapon nga magsulat, sige, okay na okay gid na, no? Isulat ang mga stories and then isend nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow, mga kabombo. Kag mamati kita, no? Some personal account. Kagin share diri sa aton about Baguio Roofing. Kagin share ni NB ang mga naagyan niya. So, dito siya sa Davao. Buwas sa aton nga pag-interview sa iya, kagang isa paging nga balantayan, ang aton announcement sa aton nga winners. Sinuwayhan ang ato naman nga mga lucky winner para sa sining semana nga makakuha man sa 1,000 pesos nga cash. Once nga matigayon ang aton nga pag-interview sa iya.
So kabay, ha, you would be with me tomorrow sa aton nga liwat nga pag-uptanay, mga KKLP lovers, mga kabombo. So madaming nga salamat sa inyo sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.